Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental. Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid stock na alas 8 sa aga. Welcome mga kaibigan, pagpalagad siya platutunan. Good morning, Philippines! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaroon sa ato sa ni Christmas countdown, 63 dias na lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na mga kaibigan, pagpalagad si platutunan. Good morning, Philippines. Ika-4 kita karon nga Domingo sang bulan sang Oktobre. Kanapulo kita karon nga bulan sang tuig 2022. Waka namin sa aton tiyempo, namin sa aton panahon. Aga pa nagabagangbang na ang init ni Haring Ara kung anong kainit sa aton kunong panahon. Gabay patuloy-tuloy ni niwa. Hasta maghapon, makabinan, kadamo kita sa matalakayan, damo kita sa mabisita, siningaga, di pagpalagad siya pratuntunan. Good morning, Philippines, mga kabinan, bari di mga VIP pagid, mag-ilabot pagid subong adlaw, subong aga sa pasunod sa Bacolod, of course, ato pagtutok makaroon ha, sining highlights, ato sining Mascara festivity, last day, highlight day sa ato sining festivity dili sa sunod sa Bacolod, tibantayan yung makaroon. Kadamo kita sa mga hilikoton, mga bulaton siling aga, of course, dili sa ato platong Good Morning Philippines, ariman, mga nakilira, ang aton sining mga guest, mga aton istoryahon, siling aga, palagad siya platuntunan Good Morning Philippines. Of course, kaupon nyo subong nga aga, Bombo Dennis Rubica, kag Bombo Gracelyn Lobaton. Good morning, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, good morning. Kanami isang aton sining Domingo kay nag-una kita sa paghatag inspirasyon sa Santos nga misa, Bombo Dennis, no? Kagati sundan ta ni isang manami man nga mga inspirations nga makabulig sa aton nga pagpangabuhi. Kaupod naton karon ang aton mga bisita kaga manginbida sa subong nga aga sa aton sining
programa. Terrible, no? Daw masako kita subong Graceland, subong Domingo, no? Way labot sa aton diri nga mga bisita sa aton sining Good Morning Philippines program. May rapat karon tutukan aton sining Mascara State Area Dance Competition. Of course, ang aton paduwa ka mga VIP, Bumbo Graceland. Yes, Bombo Dennis, correct kag dira. Kag ti ang aton sa ning mga kauturan, bisan pa nga indi taga Bacolod, no? Bisan diin pa na Bombo Dennis nga bahin sa aton sa ning nga pungsod, nagakadto diri sila. Amo nang ginabantayan sa tanan ang pagsaot-saot Bombo Dennis and street and dance or street dance and arena competition. Bombo Dennis aton mga pila ka mga barangay karon sa hapon, bantayan ina kag tani mag-ugyon ang tiyempo, no? Hindi bala tanto kainit Bombo Dennis, kag pila pa ka mga bisita ang dapat naton ding i-bantayan kag welcome ang syudad sa Bacolod kay ti after 2 years nagbalik na kita. Yes. Kay mga imoto kababayan sa syudad sa Cadiz na pang imbitar mo magadto sa Bacolod. Yes, of course, Mamo Dennis, ang Cadiz City pa yan. Hindi na paulihi. Kay ti kami dumakabig man nga mga palayuhom bala. Makuan, magani, masinadyahon, no? Oo, ako isa na dara. Ate, Bisan wala sang kalipayan mo Dennis na makuha tayo mga gyuhom. Amo ko na mo. Amo na mga Ilonggo, na, di ba? Bisan Yes. gayuhom gyapon niya Bumbo Graceland, na, bisan way na tiligangon, na. Sadya pa mo, di ba? Yes, Mamo Dennis. Kay kung magkusmod ka, dugang imo problema. Matubuan ka pa sang lain nga mga masakit na. So, ano lang dapat balansehon ta bala. Kay ti, syempre, ang aton sa niya nga life Mamo Dennis, hindi lang yan sa kasakit, may agaya sang kalipay. So, kung may nabatsyag na sila, tutok lang dire kay ti, mahatag kita sang inspiration. Kag, amo man sa aton sa nga mga kauturan nga nagatutok sa aton sa Facebook Live, no? Kag sa YouTube naton, Mamo Dennis. Of course, no, mga Pinoy naton, mga Ilonggo naton, nga na ko nag-upload sa aton sa FB Live kag YouTube channel. Of course, asin naton damo kita tutukan sa bungaga ang aton nga Mascara Street and Dance Street Arena Dance Competition. Ang aton ni Presidente Bongbong Marcos sari Madrid karon mag-abot probably karon sa ugto si ABP Sara Duterte, Bumbo Graceland, aron sa Bacolod, na? Early morning nito pakig-angot mo siya sa pilaya ka mga grupo sa mga manudlo dili sa may syudad man sa Bacolod. Terrible, no? Do hasta gini karon sa gabi guro aton nga tutukanay Bumbo Graceland. Yes, Mamo Dennis, kay ti last day subong October 23, damo kita sang ginpreparar nga mga activities diri sa syudad sa Bacolod, diri ang highlights kag ang aton sini nga mga espesyales, sila binagi daton presidente, vice presidente, no? Gina kalipay taman nga nagkadto diri sila sa aton nga syudad kay syempre sa nahambal ko after 2 years bala, no? Basta makita ang presensya sa aton mga lideres, Mamo Dennis, ang aton mga kauturan, gadugang ang balik yuhom. Siyempre, malipayon. Ikaw nakakadto ka na sa pila ka mga mascara sites naton. Mamo Dennis, present kig kuguro sa tanan. Wow! Pero di mo pa ko ba? Yes, syempre ka-field kita, Mamo Dennis. So, ang tanan nga mga activities nga nadulong tagid sa aton mga katuran kay ang iba naton nga mga pumuluyo bala Mamo Dennis nga nagakadto ganyan sa highlights. As nagakadto sa mga temprano, pati syempre ka ano man sila sa tempo nila kag sang ilang nga kwarta bala. So sa highlights sila yaga kadto, no, kalabanan. Di kagabi to sa aton nga electric mascara ba ti daw dogi kamo to ni Bumbo Cherry ang nagtutok ti daw okay man, enjoy man ang mga pumulo nato nga lanta kagabi sa aton nga electric mascara competition. Yes, Mamo Dennis, makita mo gid sa aton mga kauturan sa ilang mga nawong nga nag-enjoy gid sila kag kada labay sang mga float, Mamo Dennis, sa mga nagkalain nga barangay no nga nagpasakop kagabi sa electric mascara, nagasilinggitan sila bisan hindi ila barangay kag bisan magutok wala sang gamo, Mamo Dennis. Ba, ito mo na pasalamatan ta Bumbo Graceland kay since day 1 until kahapon, gabay pa last day subong. Mangintayo yun ang aton nga ginatawag nga katawahayan, no, sa aton pagsilibas sa
Mascara Festival diri sa may siyudad sa Macolod, Bombo Sino kagabi ganito. Anang champion Yes. ganito Bombo Graceland kagabi mo ning Barangay 17. Yes, Bombo Dennis, amo na siya ang nag-champion kagabi sa Electric Mascara, no? Going back before, no? 2019, ti Barangay Banago. So, sang kagabi, nagdaog, no? Nagkalipay gid ang Barangay 17 kay makita man mo Dennis nga ang ila sining float may kinaiya gid sa tanan bala nag-stand out kung baga kag syempre ang mga dancers tira ginimo man nila ilang best no para nga makuha ini ang kampeonato. Di reble kuno damo to nagdayaw na namian ko Bombo Graceland kay ining mga pag-design na kadla sa mga lights suga sa ila sining costume do terrible do dito gid namian ang tanan sang magsiga na mga suga sa ila sining mga costume o kon yes Bombo Graceland. Yes, kay dapat Dennis ang ila sining designs nagaugyon man sa LED bala nga lights kung correct. magsiga ti nami gid siya ang ginatawag bala nga daga ano sila yara balang ga-complement Yes. ang mixture sang color kag Yes. ang lights Yes. no Very good. very attractive ang iba nami man pero mas attractive ining Barangay 7 kagabi ara gid ko tumo nakita ko gid ang tanan nga mga floats no nga gin-design sa aton sa nga mga barangays diri sa Bacolod especially mga numbered barangays bala. Correct. Dapat ining colors ng lights mo gako inside mo sa colors sa imong nga costume mo para pagsiga bala nami kita nawo. Oo, kay may ara bala nga costume nga pagbutang mo sa LED lights hindi siya gali nami ilang taon. Amo na da Oo. punto mako-inside gid siya Bombo Graceland. Kagati, syempre, dugay man ang preparation, grabe mga gastuhanay. Of course, with the support man sang LGU, Mamodani. So, ang iban nga mga barangays, nag-ako man nga, naggasto gid sila sa ilang nga kaugalingon nga pondo para lang nga matigayon ini ang pag-intra nila sa Electric Mascara 2022. Ang first runner-up natin is Barangay 25, kaya ang second runner-up natin is Barangay 31. Mga manami man. Yes. So, congratulations sa ila, Bobo Dennis, no? Sa ila nga pagdaog kag pagpasakop. Man sa tanan nga nagpasakop. Pati kay kung magpasakop ka, ma-enjoy kag dyan. Bisan ara ang pressure, ara ang mga circumstances nga malikawan kung mag-inta ka bala sa mga competitions. Part of the journey in kagat isa uli, makabig mga success ina, Bobo Dennis. Imong oras to natapos? So, Bobo Dennis, natapos siguro mga 9 or 10 abe. Dalas awarding. Yes. Pati mayaman natin siyang makapahuway pa iba naton nga mga dancers kaya iba sila diri. Daw ma-intar pa ni karon mo Graceland sa ato naman barangay Street and Arena Dance Competition. May 17 kita ka barangay karon mo Graceland nga magapasakop. Yes, amo giniyang ginahulat sang kadamaan no kag ang mga bisita ta kay syempre dagko niya nga mga grupo sang Manugsaota ang Barangay Street and Arena Dance Competition every Mascara Festival kay ti inilahog-lahog ang pagprepara sa aton sini nga mga participants no upod ang ila nga mga barangay captains tira kag grabe ang suporta no nga makuha nila kay ti syempre ang natawag man lang dugang inspiration dugang motivation 1 million pesos nga prize. Wow, terrible. Ang mga judges at ko gabi sa Electric Mascara, mga bigatin man, mga celebrities man, Bombo Graceland. Yes, star-studded. Halin pa ni sa nangligad nga adlaw, Bombo Dennis. So, ang mga friends so gani, no, mga upod ko dira sa ginapulian ko. Gahambagin, nakita ko to siya muni. Wow, nakibot kami. Ang iba, wala nagpabalo. Gaabot lang surprise, no? Silingaga Bombo Graceland, ari pag hindi makahira pag naton nga mga guest na, mga bisita nato sa mga guest magpalagad si Platon na Good Morning Philippines, star-studded man eh. Nga Yes. mga beauties, Bombo Of Graceland. course, Bombo Dennis, manging kaupod naton dugay-dugay ang aton sa nga mga maanyag, no, nga Miss Bacolod or Miss Mascara Queens bala, Bombo Dennis, kay ate, syempre, ang ila sini nga journey sa pageant, no, diri sa Miss Mascara Queen,
nga natigayo natapos na kag mayara kita sang rain na kag mga iban pa nga nagdalalaog man no, may mga competition pa sila nga intrahan. So kuaan na sila karon sang inspiration, anong mga stories nila behind the cam, behind the stage, Momo Dennis? Terrible. Si Miss Bacolod, Miss Bacolod, Cara Villarosa, Yes. si Miss Bacolod World, Janine Helera. Terrible ka mga amo ni nagdalaog na to, no? Si Miss Bacolod, Mascara International, John Marie Bordon, no? Daw si Bordon ginapanto sa ligad, no? Gabeta beauty pageant, no? Of course, duwa naton ka mga runner-ups, first runner-up naton si Irene Granada, kag second runner-up naton niya si Sandale Magsangkay, posible nga mga star-studded mga beauty queens ang aton nga bisita sa Bungaga, Bumbog Graceland. Insakto gid Momo Dennis. So aton ina karon bantayan kay ti syempre lain gid jaya kung ara ka sa stage nga garampa kag lain man kung gina-interview ikaw, no? Ti kay makita naton ang iba nila nga side karon kung ano sila klase nga mga beauties bala, no? Kay ti syempre Manila beauty inside outside dati ano gid jaya daog gid jaya Momo Dennis hindi lang kay outside. Yes, in and out ng beauty ginatawag ko. Of course karon man sa atong pagpalakad diri sa produktong na Good Morning Philippines nakiliraman naton diriwa. Kung may mga bigating kita nga mga beauty queens, no, dili makita ka isa sa ron sa Bumbo Graceland nga gin tumod, no, nga outstanding student leader of the Philippines 2022. Wow. Bugalon lang kita kay isa sila diri sa nagtap, no, top 6 na taga Negros Oriental, Banwasang Pontevedra, no, si Sir Rimar Lascano, no, top 6 outstanding student leader of the Philippines 2022. Ti mga muni nga mga lamharaw naton Bumbo Graceland nga ang future sini to be leaders nato nasyon dakaon chansas ni Bumbo Graceland mo nga muni. Yes, Momo Dennis, lamharon pa, ginasanay ng mga kaugalingon, especially nga ang imo, sini nga, or aton sini nga bisita. So, aton man karon mantayan kung ano ang mga naagyan niya, no? Before siya nga makadangat or maka-attain sang ining achievement yaman, Momo Dennis, para sa atong mga kabataan, ha? Ti inspiration man Damo sa unta nga mga young mas Bumbo Graceland, daw kanugon bla sa ilang talent, kanugon sila alam, kanugon sila nga tiyempo, no? Nga sila to doon na focus niya sa ibang nga bagay. Pero ini mga kaangay sila nga estudyante, hindi ko ti-tsakto ni, ambal mo nga mangin inspiration in sila sa ibang paginaton nga mga yangwas. Kaya hindi bala, hambal ni Dr. Rizal, ano kayo nang hambal nila, ang mangin future leader ta tinakasalalay sa ato subong nga mga kabataan at ikonon ko ng mga young ones aton mga new generation aton mga young generation aton hindi tani makuano plastar mayo ti sa uli sino ay manguna sino mamuno sa aton sining nasyon man Bumbo Graceland. Yes, sakto na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So diri sa aton nga pungsod Momo Dennis pangitaan tagid sang tawag bala nga room, no, for improvement aton mga kabataan kay ti syempre may ara kita mga kabataan batian nga hindi man nami ila sining plastada, no, or sitwasyon, pero may ara gid madamo nga mga kabataan ang nagadala inspirasyon ni sa ila kag nagahikayat naga-influence bala sa ila nga diri kitaya sa intsakto kag sa makahatag inspirasyon sa iban kag at the same time, bulig, no? Sa aton sining pungsod Pilipinas, di kay syempre kadamo sa aton ginaagyan, hindi pwede nga ang aton mga kabataan magapabilin lang dira. Correct, no? Kita Bumbo Graceland mga talented man ng mga young ones naton, like sining aton pag isa ka guest subong, terrible do nag-champion min sa international break dance competition Bumbo Graceland. Yes, Momo Dennis, kung ikaw dara nga pamati sa aton, mahilig ka bala mag-break the leg. Nate, ari kay ang aton sining nga bisita, no, si Debbie Mahinay, Momo Dennis. Mahilig na siya magsaot kag ti
permi nagakadaog sa mga breakdance competition. Isa ka babayi, Mamo Dennis, mahilig kita nga makabati ta mga lalaki nga nag-intra, pero ari babayi do hindi mo balaan nga ano na siya gali, babayi kay ti ang iya sa nga performance na tawa na karon, no? Grabe, no? Angas, grabe. Astig ang iya sa nga hulag man. Break dancer, no? Tayo Yes. kampiyon siya sa ano to sa itong nasyon ni Balon to ni karon, no? Sa sining pag-compete man, no? Sa aton sa sining mga break dance competition. Terrible mga Pinoy po kung kita go abot lang, ikaw kabalo ko mag-break, ako guro mag-break dance kasi mag-break bones ako bumbo, Gracelyn. Oo, Dennis, sa mga bata pa, no? Hindi man sila nga ginano takadaha, pero sa mga bata ka pa guro, kabalo ka mag-break the leg or break dancing. Kaman amo na nga akon nga paborito nga mga general ang tawon bala sa saot, no? Kay ti syempre do may pagka-bugoy man ta mo. Galing. Tising bata pa tayo bumugresin, ni uso ang break dance, no? Lain pa tayo nga saot ang uso sa ngamon chimpo. Tising nga sa mga generation nyo, guro tayo nabta mo pag guro pag sikat sining break dance siya daw mo gini nga mga pag idaron mo nga dumiligid sa mga saot kasi break dance sa Bumbo Graceland. Yes, Mamo Dennis, kag syempre amo niya nga genre medyo delikado ini, no? Kung first timer ka, gabi nga training ni sa imo nga mag-execute dira sa mga steps mo katik break dancing mo, no? Lain saya sa ma-cha-cha ka lang da, mabulrom, no? Lain ni saya. Okay, ito ko niya. Talent kini kailangan sa mga aton nga mga talento sa mga bisita naton silingaga. Di sa pagpalagad siya platutunan Good Morning Philippines do malawig-lawig yung istorya nato. Of course makaron na bantayan nyo man sa aton silinga patrol kay anytime, no? May mga makita sa mga update report, destination report diri sa palibot sa Bacolod, bawat aga pakinaw ang security nga makita nato sa aton dalanon, ang kapulisan, ang mga force multiplier, Bumbo Graceland, Treble, no? Makitaan ta plastado na para sa ato sini VIP. So makabiyan na makasukin na mo sa kin, relax na kabuda, standby lang mo, no? Senior tagsapan ni Malay, kung nana ka mo sa iban nga lugar nakatutok sa mga maniyo mo sa ilas sa lakyan, kung manituro subong, no? Standby lang kamo kay ni tanana, amo ni ihatag, amo ni pabati sinyo, dis pagpalagad siyang patutunan Good Morning Philippines, makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para mangin successful ang aton Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong! Ang vitamin D, mayroon madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para mangin successful ang aton Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag nga monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang
Balik kita diri sa inyo pala tutunan nga Good Morning Philippines, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa na nga alas 8 sa aga. This time, tari na natin nga mga beauty queen, no? Diri sa Miss Mascara sa Bacolod. No? Kaya siguro may mga, may mga, kuwan ba na sila? May mga aktibidades pa ni sila nga paghiwaton man subong nga adlaw kita naton highlights ta sa aton Mascara festivity. So mangin una naton nga bisita sining nga aga disenyo pala tutulog Good Morning Philippines sa aton nga mga beauty queens na managdalaog sa aton gipatigayon nga Miss Mascara Bacolod contest na sa tilikdan nga ato gani Bombo Grayson, October 19. Yes, October 19. Bombo Dennis. Lima ini sila. So aray na karon sa aton nga linya no, maapas ng isawa. Aray na sa aton nga linya karon Bombo Grayson ang apat sa lima naton ka mga beauty queen diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Grayson. Yes, ano na silang apat. So i-welcome ta na sila Bombo Dennis. Tanawan ta aton nga mga beauty queen subong nga Bombo Gracelyn, no? Sa aton sila subong nga live, no? So agi sa aton nga Zoom, presente na ko aton diri ang Miss Bacolod Mascara Queen, no? Si Miss Cara Villarosa, no? Subong man aton nga Miss Bacolod Mascara International, no? John Marie Bordon. Of course, aram din natin nga first runner-up si Miss Irene Granada. Kag aton second runner-up no si Miss Gandale Magsangka, Sandale Magsangkay, no? Si Ma'am si Miss Janine Hilera na maapas ng gura. So acknowledge sabi aton sini nga mga bisita Bombo Grayson tabi kay Miss Bacolod Mascara Queen Cara Villarosa, Bombo Grayson. Yes, Bombo Dennis, si Miss Bacolod Universe Cara Villarosa. Ma'am Cara, good morning. Hello. Okay. Ma'am Cara, nabatian mo kami? Hello. Good morning. Wow, what a sweet voice in the morning. Bombo Dennis. Hello, Ma'am Cara. Next, i-acknowledge ta na Bombo Dennis ang nagasunod pagid. Yes. So, si Ma'am Irene Granada. Hi, everyone. Yes, Ma'am Irene Granada, our first runner-up, no? First runner-up, and will be competing Mutya ng Pilipinas sa Bombo Dennis. Si Miss John Marie Bordon. Ma'am John Marie, good morning. Welcome sa Good Morning Philippines. Good morning, everyone. Good morning, sir. Morning, ma'am. Yes, Miss Mascara Bacolod, ano ni siya? International, Bombo Grayson. Yes, Bombo Dennis. May mga title na sila nga daan kaga will be competing sa muna nga mga competitions man. So, ang isa, second runner-up. Ang aton nga second runner-up and will be competing Linay sang Negros si Miss Sandale Magsangkay. Good morning, ma'am. Good morning, everyone. Good morning to all of you. About terrible, no? Ara na, no? Mapas na si Miss Bacolod World, no? Si Janine Hilera, no? Tabing sa dugay mga kabila, no? So, bote na, makabina po natin deklar apat aton ka mga beauty queen sa muna manalaw sa aton sila Miss Mascara Bacolod 2022, no? Una kita na guro Bombo Grayson, abi ang first shot question yata gosimo sa kay Miss Bacolod Universe Cara Villarosa, Bombo Grayson. Yes, Bombo Dennis. Wow. Excited ko ka. Saan kagapon pa niya? Okay. Sa kay Ma'am Cara or kay Miss Bacolod Universe, Ma'am Cara Villarosa, no? Congratulations for winning the crown. Kag we are so happy to have you in this morning kag sa mga apo naman. So, ma'am, kamusta ang imo sining first day, no? After you proclaimed or hailed as the Miss Bacolod Universe? I think
the five of us, kami tanan na may title, wala pa nag-sink in, di ba sa amon, because ko busy sa amon, this mascara, damo kami cute test, ang ginatinan. So right now, finish naman namon before kami makapahuway, gito lahaw, and sink in everything. Na may title na kami. Gani man kay Bombo Dennis after daan hail no ang mga aton queens may mga scheduled pa na sila nga mga meetings, mga interviews, yung commitments. So, wala pa sink in gid. Siguro after mascara, dito na nila ay hala, nagdaog ko galhi. Amo na siya, ma'am. Amo na feeling ko matabo. Mga 23, 24 na girl. Gani man. So, ang imo sini ma'am nga na dag-ano kagati ni first time mo ni nga nag-intra o kung may ara ka pa sang na-intrahan na nga daan nga mga pageants wherever? Naka-join ko before sa Lasal, sa senior high nila sa Liceo, sang do Miss Wellness na pageant. Pero compared to Miss Bacolod Mascara, different because mas bigger ang Subo pageant. Okay, so may ara nagali sang experience si Ma'am Cara Villarosa. So how young are you, ma'am? Right now, I'm 22 years old. Okay, 22. Pero kataas mo, Dennis. Nahuya ako. Teki, ang height, no? Sa awa na nga edad, ang iya sa nga tindig, ang iyang stand, pang, ano na siya, pang 25, 26, no? Bukla, Dennis? Yes, Mama Cara, no? As mo naka-join ka naman sa beauty contest before. So, this time niya sa pag-intra mo sa Miss Mascara Bacolod, no? Ano ang feelings? Anong imo balatsagon? Ano imo nga expectation sa pag-join mo? Abe, kaya ang Miss Mascara Bacolod, hindi basta-basta mo, no? Sa part mo, kay isa ka sa mga contestant, no? Kag subong ti ikaw na nakurunahan, ano, during those time, pag-join mo, anong imo nangin feelings, abe, kag anong imo nga sing mo, balatsagaw, no, bala, kag ano, ayan madangatan, no, sa pag-join mo, Ma'am Cara? Scary because first ko na siya na big na pageant talahaw, and knowing na ang iba nga candidates na nadala sa 15 sa amon, kabalo ko ma-experience it sila tanan, and kabalo na sila para i-present themselves on stage. So, after screening, I had to learn all that. So, ito na pressure ko. Pero, it's an honor, gidya, maging name ko sa Miss Bacolod Mascara Universe. That's why I'm gonna do my best na improve pagid na everything that I need to work on, especially sa sa stage presence ko, and sa pag-walk, and Q&A, and everything, and every single aspect na need for this pageant. Okay, what terrible na sabagay titanan ato bisan mga experience nga mga beauty contestant na mag-intra sa mga dalagko nga beauty event na like ang asniti ang nervyos kay excitement na gid madula, no? So kadto na mga tabi kay kuan kay Ma'am Jan Marie Bordon nato si Miss Mascara International, na? Ma'am Jan Marie, good morning. Kamusta na subong si Ma'am Jan Marie after days, na pila ka days na 2019, na almost 4 days, na after 4 days, kamusta ang feeling ni Jan Marie as Miss Bacolod Mascara International, ma'am? First, I was not able to believe until now nga nakurunahan ko for Miss International, because I have joined a lot of other pageants before, and this is my first crown. So I'm very honored, happy, and overwhelmed until now. I have a title, I have a crown, and it represents also not to myself, to everybody who supported me. So, though, ano may mga after sing title mo, yung mga sleepless night ka pa? Ma'am Janine? Jan Marie? Yes, sir. Yes, sir.
Sige daw, hindi pa mabaton po siguro at matamat na. So, mostly, abi, Jan Marie, sinong imo nga mga una nga ginpasalamatan after sing crown mo nga nakuha? First, naging pasalamatan ko is God because He guided me gid sa pag-journey ko sa Miss Bacolod Mascara. And then the second is my mom, who really supported me in this journey. Third is my handler, and the other nga nagpulig sa akin in this journey. Because everything happens, good nga, hindi ko ma-put ang self ko to win this crown without them. So, I am very thankful for them. Sabagay ko ito, mga family and friends, no? Number one, yes, support sa imo. By the way, si Ma'am si Ma'am Jan Marie, what school ka gani, Ma'am? Hello, Ma'am Jan Marie. Ading ka nga school? Yes, sir. Ading ka nga school gani, nagalin? Ay, local selection na college, sir. Okay, LCC. Anong course? Tourism. Tourism. Pero mga bumbog race, mga tourism ng mga estudyante, sa mga kung isabak mo sa mga beauty pageant, hindi kita mabili, no? Terrible, no? Okay. Kuha na. Sige, sa ilo ng mga Jan Marie, standby, ha? Sa ilo kita sa isa pa naton ka beauty queen, bumbog Gracelyn. Yes, makadto naman kita bi kay Miss Irene Granada, our first runner-up po mo Dennis, and will be competing Mutya ng Pilipinas, no? Ma'am Irene, good morning. Good morning. Grabe siya, voice mo Dennis, tanan sa actual. Daw mamok mo. Doon nahuya ko Dennis sa ila, pero kahit syempre do ka privilege pala nga ma-interview mo sila nga lima, no? Yes. Nga mga mascara queens. So Ma'am Irene, how are you? I feel very grateful now that I'm given this opportunity na i-represent ang Bacolod sa Mutya ng Pilipinas 2022. Congratulations kid ma'am. Kag sino ang nagahatag inspiration sa imo to join pageant like this? I'm the one who's I really want to pursue that, and my friends and family are the ones who support me. Kago mo Dennis, may mga idols sa sala mo, no? Sa pageant world bala. Sino Ma'am Irene ang imo sining idolo sa rampahanay, Abi? For Pasarela, of course, Catriona Gray, and the beauty that I really look up to is Beatrice Luigi Gomez. Wow! Mga gwapa, nagtatak na sa aton si Miss Universe Catriona Gray and other mga ladies, no, nga nag-represent man sang aton sini nga pungsod. Ma'am Irene, how young are you? I'm 19 years old. Oh, Dennis, so young. 19. No? Kag ang way padulong sa more pang success is very longed. Kag di maano gid siya, mahon gid siya sa pag-intraya pagid sa ibang pang pageants or competition, just like Mutya ng Pilipinas. Are you ready for that, ma'am? It's in December. I'm still planning to prepare because I'm only given 2 months to prepare. And estudyante, pasadiin ka ba nga school? I study in University of Bacolod as a nursing student. Nursing student sa Lasal, ma'am, right? Yes. Okay. Sige, thank you, Ma'am Irene. Sige, kantaram kita sa ato sa second runner-up. Terrible, ripagid. Sa pagid kay beauty queen, si Miss Sandale Magsangkay. Ma'am, good morning. Kamusta ang Sunday mo, Ma'am Sandale? Hello, good morning. So far, my Sunday is great, but we will be having an appearance as well in the afternoon at the arena, Paglaom. So, tanan ka mo na beauty queen na may appearance karon dito sa Paglaom, no? Kamusta man yung feeling karon ni Ma'am Sandale after this crown? Nakuha mo, second runner-up ka,
kamusta ang feelings? Ano ang reactions ng parents and friends, Ma'am Sandale? Actually, for me, it was a very surreal feeling because I really wasn't expecting to be part of the top 5. So it was unexpected, and at the same time, I feel really grateful. And for my mom, they were very happy, good for me, considering that it's my first time and I was able to be part of the top 5. So they were really happy for me. And their efforts have been paid off. Okay. Ma'am Sandale, sino ang nag-encourage sa imo, no, nga mag-intra, or sino paano ka naka-intra sa ato na Miss Mascara contest, Ma'am Sandale? In the past, I would usually decline their offers of screening for pageantries because I wasn't really inclined in pageantry because I wasn't I think I wasn't capable enough to be that confident to go upstage and present myself to a lot of people. But this year, my mindset was to take every opportunity that come my way because it wouldn't come twice in life. So after my best friend encouraged me, my best friend back in senior high school encouraged me to join a pageant, this Miss Bacolod Mascara 2022. I tried to screen, and fortunately, I was able to be part of the 15 candidates. Okay, what very good, no? At a young age, no, at least siguro na-try na siling ka tigin-try mo gid man, no? Why ka nagpag-duwa-duwa kay before damo naman encourage mo mag-intra daw hindi ka pa ready at age mo subong pila ganing age mo subong, Ma'am Sandale? 19 years old. 19, ba terrible na. So daw nakita naman daw preparado ka naman. So pag intra mo sa Miss Mascara Beauty Contest, so daw wala ka man daw wala ka man frustrate bagod isa man ikaw sa napilian na second runner up sa ato sini nga Miss Mascara, Ma'am Sandale. Pardon, medyo Okay. sa akong internet. Yes, siling ko daw wala ka man maghinulsol, wala ka man ma-discourage bangod sa first time nga pag-intra sining beauty contest, di pa sa Bacolod, Miss Mascara contest pa, at least nakasulod ikaw sa top 5, Ma'am Sandale? Yes, wala ako na-discourage. I was really very happy na to be part of the top 5. Considering nga ako ma-represent man ka Bacolod sa Linay sang Negros. Privilege na nakatama. Yes, now terrible. So ikaw ang madala sa ngalan sa Bacolod sa Linay sa Negros sa upcoming next year. Pagkado April ang panaad sa Negros, no? So far ano ang mga preparation ni Ma'am Sandale as representing Bacolod for Linay sa Negros. So far may mga initial lang mga preparation si Ma'am Sandale? So far, wala pa. Pero amo pa lang to, ang stop nga preparation sa Miss Bacolod Mascara kay considering naging train kami sang Aces and Queens. Kag may palaubuton man kami nga i-train pagid kami sang Aces and Queens, kami nga limaliwat para sa amon mga individual pageants. Yes. Also, may man ko plan nga personal nga pag-train sa self sa mga weaknesses ko in terms of pageantry. Yes, natin sabagay tining mga event bala kita pag-intra bumugresyon sa aton nga mga young ones like ning mga beauty contest, no. Isa man ini nga develop sa ila sining personality, no. Yes. Kay kabalata bumugresyon ti ko sa mga mama nila do hadlo ka pa, kuya ka, no. Daway ka pa daway ka pa courage na kabagat si Pabla. Tubangon ng pilaklibo ang tawo mo. Hindi lang sa stage, sa Facebook, sa social media, makita ka dira. No, sige, pero tibilib ta siya mga beauty queens nato, no, kahit naton na ang courage sila terrible gid bombo aggressive. So balota may mga future plans ini sila, no. Sa ilaman niya nga career kag sa ilaman niya nga kaugalingon, no. So thank you gid Mama Sandale. Balikan tabi sa aton nga Miss Bacolod Universe, Ma'am Cara Villarosa.
Si Miss Janine Hilera daw ay pa nakasulod na kasi kan problema signal na ito. Ma'am Cara, so far sa subong as mentioned kay ni Ma'am magsangkit ito may ara pa kamo commitment karon sa hapon dito ma-present na kamo sa inyong self dito sa Mascara sa Paglaom. Sa part mo abi Ma'am Cara, no, so far ano mga future plans, ano mga preparation kag sa naton ti base ining imong career or imong palabuton nga pag-entra sa Miss Universe, di ba? Bawas mo College Universe mo Graceland. Paano mo na i-handle sa imong pag-eskwela, Ma'am Cara? As of right now, wala ko pa na siya think. I'm still trying to get through Mascara kay bisan mga 4 days ang Mascara. Very busy kasi sa amon. So wala ko time mag-think about that yet. But I know nga after getting this title, tamang opportunities come open up for me. Both like career siguro nga aspect. As for school, i-figure out ko pa na how I can balance that. I have to coordinate with my teachers pa, especially since ipadala kami na sa Manila, I think, to train for pageants next year. So, ma-coordinate lang with them. But so far, get through lang ko with this day by day. Wala ko na gina-think pala ahead what will happen to me. Kay, feeling ko ma-overwhelm ko if unahan ko siya think. So, though, take it slowly lang gitu. Manggana, spaghetti, ano na presenta daw, mabulobod life, pero okay lang ay importante, kaya, malapuasan dito, of course, ang imong career, subong, no? Then plus imong schools, with the support of your family, your friends, no? Kag with prayers, siguro titanan ni Ma'am Cara, malabot mo na no? Kag malapuasan mo, di ba, Ma'am Cara? Oo, feeling ko as long as I have the support of my family, though kadako na factor to keep me going. Yes, naman ang importante kita, no? Kaya pinaka the best prayer get, no? Nga sila tati malabot, talitaran malapuas, guidance, no? From the up, no? Sa aton nga mga career, no? Ano man nga mga achievement naton diri sa aton sining kabuhi. Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis. So, ko si Ma'am Cara Villanueva ka namin kakailan niya. Kay natuon, gid bala, Bombo Dennis, Cara. Miss Cara. Okay. So, Ma'am Cara, I have, may dugang lang akong question, no? So, may mga na-receive kitang mga awards and damo ka mga awards nga na-receive. So, congratulations, man. Ano ang mga expectations mo before the pageant? I think all of us, wala kami exactly expect mag-reach top 5. Because like I said, ang candidates, the 15 of us who were chosen, everyone is so unique and everyone had something to offer. It is a competition. So, hindi ka may-expect anything, which is crazy, nagdaog pa ko, and I'm really thankful for that. Ang ako nangya throughout the competition was at the end of the day, mag-pageant night, just do your best, utilize everything that was taught to you to workshops and in the 2 months that were given to us for training, and then hope for the best na lang it's your night, and that pray ka nga ang judges na makita something sa imo na makasisa lang at pwede ka mabutang sa top 5. Of course, Ma'am Dennis, kada mag-intra kita sa competition, mayara kita sa goal, no? So, Ma'am Cara, kay wala kayo nag-expect nga makakuha sang corona. Ano ang imo lang goal sa pag-intra sa Miss Bacolod Mascara 2022? When I first joined, ang deal ko lang niya, it was for experience, balahaw, since it was gonna be my first na prestigious na pageant. Pero as we kept training in those 2 months, though nag-aiman ko tani, nga like madaog man ko because nakita ko grabe man ang work bala namon tanan, do kanugon lang if hindi ka mag-aim to win and that
nag-join ka lang nga for the sake of experience. Kay ang time and effort naging butang mo into it. Kung ma-feel ka man na Yes. na do ka tani mo daog man ko, pero worth it all of this. So, mo na siyang mindset for it. Yes, thank you kay Ma'am Carol. Ma'am Dennis, do you have questions pa? Kay Ma'am John Marie Bordon nato sininga Miss International, Miss Bacolod Mascar International. Ma'am Janine, no, sa dito bala sa conduct nga Q&A, no, question and answer, isa dito sa pamangkot, paano mo mapakita ang imuyuhom despite sining nagyan naton nga krisis especially aton nga pandemya duha ka tuig nagpandemya kita sa COVID-19, then after nga daw nagkanay-kanay na this time to nagbalik na kita sa kinanda naton mo tawag nga new normal kay do tanan nga mga aktibidades sa aton na na curtail na suspend na during pandemic, no. So isa sa mga question, paano mo mapakita magpakita kapaihan sing yuhom despite sining crisis nga aton again, paano mo may kanawis naton, paano mo pakita imong yuhom, in what way nga ma-express mo kagalingon despite nga aton nga nagyan nga crisis, Ma'am John Marie? So, despite in this pandemic, naging experience na we're able to survive this pandemic. And one thing is, Mascara Festival is the hope na even nag-pandemic, every Bacolodnan is able to smile again because of Mascara. That is why the theme is Balik Your Home. So for me, being able to smile again after the pandemic is a privilege for each and every one of us, because we have lost a lot of lives before, kag mga things na natabo, na hindi rin gusto na matabo. Pero even though natabo na siya, nag-stand ta and we smile again. So I was able to smile again because of that. Kaya nag-smile ta tanan. So thank you. Okay, but sige nga ti daw despite manami bala nga ti hindi lang kita hindi lang kita pabilin da sa mga nagligad na to, no. Mga nagligad ti pass na ko na ng President Subong, dapat bang bugis may mga sayings nga kung natumba ka no dasma ka 10 times, dapat magbangon ka 11 times. Yes, correct. Good, Bombo Dennis. No, kay ti, syempre, ang life ya, do ka gumalang bala. No? Yung galibot-libot, dapat hindi kita yung magpabilin, dira. No? Mahimo kita pamaagi para nga makabalik kita sa insakto nga dalan. Okay, no? Dahil na kayo balikan nato ng signal sa aton nga mga beauty queen. Sakto na Bombo Graceland, kaya tikabudlay, Ma'am Blatod, ang crisis, no? Sa aton kabuhi, na dito mapaktan sa Migalabay, sinubla gusto sining pandemya naton. Like sa aton nga personal kabuhi ko sa may mga times na may problema ikaw, hindi mata gusto nga, di ba? Biskan sinuguro mo ko sa aton, gusto ka bala magka-problema, ganito hindi ta malikawan. No? So, ini mga krisis, problema, pag-abot sa tiyempo, pagkita ang solusyon, then after sina, move on. No? Move on, na subong sa aton nga sitwasyon. Tinami man nga mga ideas na aton, sini nga mga beauty queen, sakto na, no? Sinita, at least maka-inspire man si ila, kaya tikabudlay mabla nga, sing mo, kung may problema kati mukmuk na skilid dra, hindi ka na ngita pa sa solusyon, kaya hindi ka na mag-move on, problema ginaya, Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis, sa ilang edad, no, ng mga kabata pamagani, ang problems is part of our, part of our life na. Kag, I believe, kadamo na ni sa mga naagya nila before sila maka-reach, no, sa amo sina nga estado sang kabuhi, ang kabuhi bala nga ga-intra sa mga pageant, hindi basta-basta, kay you have to sacrifice sang madamo nga bagay para nga ma-attain mo siya, just like Abby, ang gamay lang na ha, pero importante na yung diet. Bombo Dennis? Na importante gina, no, kay problema at the age, no, sa ilan na nga like 19 years old, tawag lang teenager, Bombo
Grace tanan niya ara gina kung ini problem nano masumala nila it's dapat i-consider as part ng ila sining growing up na kay ti mas mangin mabakod ka pa in the future sa imo sila pagkatubang sa imo sila kaboy namin nga isin ko sa mga kinabumugay sila ng mga beauty pageant kay entrahan sa aton nga mayang ones hindi na sila nga makilala sila makakuha sila sing dungog no ini makabulig sa pag encourage sa ila kagulingon no? Makabulig ba sa ila tawag nga self-confidence mangin strong ini sila mo di ba kay kun nahadlo ka i-conquer mong fear mo di ko yan hadlo ko da kay huya ko na damo tawo basi di ko kamo mo to galing kay ugo mo sa ila sining baskog man nga panindugan na-conquer lang fear nila nag-interest so sila ka-develop gid sa ila sining kagulingon Bombo Grislin. Yes, kagdira sila ga-grow Bombo Dennis as a person and sa pag-interest sa mga pageant, hindi man na niya pagupugapa, Bombo Dennis, hindi man na niya pa sexy. May ara kita dira yang kung saan pa kausa, no? May ara kita yang deepest or dalop nga rason ko nga nagapatigay kita sa pageant, nag-intra ang mga ladies, no? Kangay sa ilang lima, kay may gusto ta i-prove. And Bombo Dennis, ang aton sa niya nga mga kautura, no? Naga-look up ni sa ila, kay syempre, ang ila sini nga goal is giving inspirations in life, kag mapamatudaan nga bisan bata pa sila, may ibuga sila, may ihatag sila sa aton nga magamit man naton as inspiration man naton sa aton nga pagpangabuhi, you know? Dagadala sila sang light kung baga, Bombo Dennis. Mangin models sa aton society, especially sa ilang age group, no? Mauna nga mga kaidaron. So, kung nakita nila nga kung kaya ganin nila siguro mga inspiration, kaya may model sila sa ibang pagin nga mga young ones Bombo Gracelyn. So, samtang ginahimot yung aton nga mga mamagi para makabalik sila Bombo Dennis. May ara kita sa report, no? Gikan tatay sa aton nga field reporter. Okay, kung ano tayo sa pagkanang linya, sa tayo ginabalikan itong correction natin sa apat ka mga beauty queens. No? Kung ano tayo yung report ni Bombo Carla sa patrol, sitwasyon sa palibot niya sa aton sila sa Bacolod, kag importante impormasyon. Bombo Carla sa patrol, Kimin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri subong sa area sang Rizal Elementary School, Bombo Dennis. So, yari kita diri kay team information kita o kung diri kung tani ang mangin schedule nga pagbisita ni Vice President Sara Duterte, Bombo Dennis. Magaling kay tina cancel kay tungod nga mayara sa emergency meeting sa area sang Manila, Bombo Dennis. So, sa subong ang mag-interview kita diri no sa President o kung Teachers League President Bombo Dennis sa kay Ma'am John Marie Lial Bombo Dennis no kay kaan naton siya information kung ano gid bala no kung wala diri nakapadulong si Vice President Sara Duterte Bombo Dennis kung kami preparado na gid sila no so ari si Ma'am John Marie Lial. Ma'am, good morning. Si Bombo Carla. Kagabod natin si Bombo Gracelyn kay si Bombo Dennis. So ma'am, anong rason kung wala diri nakapadulong si Vice President Sara Duterte? May aga sa taga-Bombo. Ma'am, ang rason ko nga wala na dayon kadto si Vice President Sara kay may emergency meeting siya kuno sa Manila. So alang-alang siya nga magpadulong sa Bacolod. So canceled ang sa Rizal Elementary School, canceled man ang sa Bacolod City High. Okay. So gali ka school kung tani ang Rizal Elementary kag ang Bacolod City High School. So wala na dayon ang paglakat niya. Wala di siya nakapadulong wala di siya nakaabot sa Bacolod. Okay. So mamanatani diri inyo sini nga preparasyon. So bali ang amon tani kami nga mga teachers sa Rizal Elementary School diri na nagtambong para sa pagsugalaw sa iya nga pag-abot kag mapalabot man ang atong mga needs sa atong nga eskwelahan.
Yes, ma'am. So, ma'am, sa pagkabalo ni ma'am nga diri kung tani magapadulong si Vice President Sara Duterte, ano inyong na-expression, ano inyong sininga reaksyon? At first, shock why Rizal Elementary School, no, sa kadamdamo sa eskwelahan. But we are happy and grateful nga napilian nga gid ang Rizal Elementary School nga kadtuan para man nga malantaw kag makikita sa mga teachers ang Rizal. Okay, so okay gitani po. Okay gitani, happy and grateful. Yes. So, Ma'am Danis, Ano supposed to be tani ang mga bombog Carla pa makot kay ma'am. yes, Ma'am Danis. Yes na. Makot kay ma'am ano supposed to be dapat tani ilang palabot tabi nga concern sa kay Secretary Duterte kung nadayon yung meeting nila da bombo Carla. Yes, Ma'am Danis. So, ma'am, kung tani, ano tani ang inyong sininga concern? Ako nang ipalabot yung tani kay Vice President Sara Duterte. Kung nadayon hindi diri siya. So kung nadayon siya ma'am, magkadto diri sa amon, Bombo Dennis. Gusto man tani namon nga palabot ang mga una na tinabala naman sa tanan ang issues ng Rizal Elementary School ng mga teachers na napanawagan. And then ang mga needs man na iban sang aton nga eskwelahan. Kaya kadamo sang mga nagatululo nga kwarto din naton gabaha. Oo. Okay. So, pag isa pa ma'am, full blown naman kamo diri sa maabot nga November 2? Yes, we are ready. Ready na gid. Already na. Mula nagaling ang Ang iban nga school, so ang iban nga rooms, nga classrooms, nagatulo at nagabaha. Hindi ko magulan gid Kung magulan man napanaga mga kabataan. Oo. So, hindi kin madayon kung magulan ma'am, no? Dayon man gyapon, tay gadigad lang. Oo. Ano din ang pinaka-concern gid diri? Isa na sa mga concern nga dapat naman nga gusto naman ipaabot kay VP Sara. Ma'am Danis? Okay na gusto ma'am ko namin talaga rin kiti preparado na tani no. Thank you gid ma'am no. Bombo Thank you so much. Thank you Bombo din. Thank you. Thank you ma'am, thank you. So Bombo Danis, thank you. Thankful man kita sa mga teachers diri sa Rizal Elementary School Bombo Danis. Ay pigil accommodate man kita nila no diri sa Rizal Bombo Danis. Kaya kiti man na cancel. So balubantayan lang ni nato na Bombo Danis no. Basi kung sa gusto may mga inadlaw magabisita diri si Vice President Sara Duterte Babadanis. Bombo Carla ti mga PSG daw why nang pull out na? Sa subong Babadanis ari kami diri sa babaw so siya karon namon dugay no kay for sure nag-pull out naman ng PSG kay wala naman diri sa VIP nga magapadulong Babadanis. Yes kasi ning ugto aton diri nga impormasyon ti maabot man aton ng Presidente Bongbong Marcos. Siguro before 12 base ko na rin sa Bacolod depende no kung ang exact time niya mag-fly out from Manila going sa may Silay Bacolod Airport Bombo Carla. Yes, sakto ginaabang ba dani. So aton ini nga pagabantayan ang pag-abot sa aton sini nga presidente si Presidente Bongbong Marcos Jr. Bombadani. So kag aton man pagabantayan ang aton sini nga maaktibidade sa buong adlaw at pwede ang mga taga balayno naton no. Ang balayno naton ni mga kauturan ti stay tuned lang gid ini sila sa Bombo Radyo Bacolod Bombadanis. Sige. Yes, Bombadanis, gikan diri sa Rizal Elementary School, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all na buwan sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Yes, salamat kay Bombo Carla, may defensor dito, live report from the Rizal Elementary School. So cancel ni nga pagbisita ni Defense Secretary Vice President Sara Duterte, supposed to be sa duwa ka eskwelahan Rizal Elementary School kag sa Bacolod City High School sining aga no galing kay tibangod sa emergency kay importante man nga meeting dito sa Metro Manila wala hindi makapadulong no diri sa Bacolod so maning cancel na lang ining supposed to be nga meeting pag meet sa aton Defense Secretary Vice President Sara Duterte sa mga teachers naton diri sa syudad diya sa nga Bacolod grabe na preparasyon halin pagkapon hasta sining aga no ti gali kay ti una dito mabalaan bla mga circumstansya nga importante gid nga nagkailan sa nga presensya no sa aton pa Vice Presidente sa aton Defense Secretary amo nga gina-cancelar rin ang iya sining pagpadulong diri kag pag sinapol no sa aton nga mga teachers mga kaabinan so dugay-dugay balikan ta koneksyon naton sa aton nga mga beauty queen mascara beauty queens mga may dugang ito pamangkot kapwa sa pangkuhaan sa kanon sa isa-isa man nga mensahe ilang mga panugyan sa aton nga mga young ones sa aton nga lamaron
nga singkati sa ilang mga edad yati at least na matamat nila nalabot ang ilang mga aims na mga goal nila sa ilang kabuhi kag pagi siguro mong progression sa mga pag-join sa ilang mga contest siling ko dako ining bagay no sa pag-improve sang kaugalingon o pagpa-improve sa individual Bombo Gracelyn. Yes, just right, Bombo Dennis. So, i-welcome taliwat sila, no? Si Ma'am Janine Helera, ara na. Si Ma'am Janine. Dara na sila nabalik nga apat. So, apat sila dyan. Apat yapon, si Ma'am Kay, no? Sige, balikan tayo kay nakatapos na. Katuan to si Ma'am atong first runner-up, si Ma'am Irene Granada. Ma'am Irene, ang aton pamangkot si imo during sang pandemic time, no? Last 2 years, no? Balanta ti kamo nga estudyante, kamo nga mga young ones do isa gid kapiktado kay ti ang normal nga bulaton sa estudyante wala na ninyo mahimo abi balik kadto sa eskwelahan, then as young ones ti balanta naman sa mga teenager ato gusto gina maglagaw-lagaw gara-gara pakadto pa kare mo nang karakter at attitude sa mga teenagers mo like mga kaedad nyo abi, no? Ma'am Irene, paano mo na cope up, paano mo na tubang or paano mo gin counter ining pandemya naton sa kalingon mo, paano mo ginhimo nga ti naka-survive ka din sumo nakalabot na kita sa aton nga ginatuwag nga matamat pag sa new normal. Ma'am Erin, paano mo din na tubang abi tanan ning pandemya naton? Definitely a difficult for me because as a young student, I'm just coping up with everything that's happening, and it was overwhelming because for 2 years we were not allowed to go outside, and it was a prerequisite to go out with masks on. So I think it definitely did affect my mental health, and other students probably had as well. And I think that now that we're truly going back to the normal that was once 2 years ago, we're trying our best to really relive that has been spent in the previous years. Okay, no. Timayon na at least na cope up mo ining pandemya naton. Ano ang mga plano karon ni Ma'am Irene? So coping with it, I think because I'm an introvert, I really loved staying at home, and it made going home to be mundane for me. And I think that the pandemic has definitely shaped the way I view life and how I live my life. Okay, wamayinan, no? Sa kwanta niya, gamiton taring mangin strong kita, no? Sa aton pangabuhi, mangin strong kita sa aton kagulingon ning pandemya, no? Ng aton nga naagyan. Bombo Gracelyn. Yes, insakto gid mo, Dennis. Thank you kay Ma'am Irene, no? Kanto kita bi kay second runner-up naton kay Miss Sandale Magsangkay, no? Ma'am Sandale. Hello. Again. Pamudanis, si Ma'am Sandale Magsangkay is, ni siya, half Filipina, Pakistani, Italian. No? Tatlo gali ang blood ko niya sining. Yes. Ang iya sining father is Pakistani Italian, Momodanis, and her mom is a Filipina, of course. No? Tinala ko man nga daw ang feature daw mix gito, no? Yes, oo. So, Ma'am Magsangkay, kay may ara siya, dugo nga banyaga, umaga. Kamusta man, ma'am? Diri ka nagdako sa Negros? Yes, actually, I was born and raised in the municipality of Hinigarat. So, bale, sa house, gid ko yung ging bata. Midwife ang nagpabata kay nanay. So, bale, deligid
ko na ganun. Tapos, I wasn't able to meet my father. So, So, your father, dream ka man nga ma-meet mo siya, ma'am? Hopefully, in the future, ma-meet ko siya. But now, I'm contented with with what I have right now, with what my grandparents has given me, because I feel like it's adequate for me already. Their love is sufficient na. Yes, still grateful si Miss Magsangkay Wamodani. So, ma'am, ano nakalawig ang tineo, no, nga wala mo na-meet mo father? Since birth ko, wala ko na siya na-meet, wala ko siya na-see. Even ang name niya, wala ko nabalaan. So, we're hoping, no, nga ma-meet mo siya, ma'am. And what is your goal, ma'am, nga nag-intra ka sa amo nga pageant? My main goal siguro is not just to feel empowered and do ka na lang siya, do ka extra na lang siya ang do ma-feel ko empowered, also to boost my confidence. Pero ang main goal ko siguro is ang i-promote ang ako nga advocacy, kay my advocacy is very close to my heart because it's about expanded healthcare access. And considering that I'm a nursing student, amo man ang same objective ko when I entered nursing school. Amo na makaserve sa other people who are in need. Okay, wow, very good. So, ma'am, during the pageant, no, journey mo dira, kay lain ka, may lahi, kaya nga iban, hindi ka pure Pinoy. Ano ni siya, makabig ni siya as strength mo or makita mo nga do ka bentaha abis ang iba niya? Not really. Actually, I had the same question sang corporate day. Ang mga question nila nga, edge ko daw ba nga mayara ko sang race nga lain. Pero kada sa akon, ang kada isa sa mon may mayara gid unique nga physical trait nga daw maka gid nga distinct bala nga mon beauty kada isa. So wala ko siya gina-consider as an edge, but ang ginaano ko lang gid is tanan kami equally beautiful gid. Wow, pang gid no? Pang pageant gid nga mga sabat aton sini nga mga ladies ang ila sini nga sa aton mo Dennis gina-share. So, mo Dennis? Yes, talami sa aton nga mga beauty beauty queen, subong aga. So hoping sini ko bumbo Gracelyn kag sa aton nga mga beauty queens, no, ang inyo subong achievement nga nakuha dapat magamit duni, no, in the future for yourself, for your family, of course for the community. Kag so later para sa aton man nga nasyon kay tiwat ka mo Gracelyn base ini sila ya mga future leaders naton, future naton nga mga public officials dito na kabalo. Dito mabalaan na sa ilaya subong at the young age dito pa nakabalo sa ilang madangatan sa ulay. So mangin kuan nila ni stepping stone for their good future, no. So gurote bumugay sa Gracelyn ko anton lang sing last nga mga mensahe aton sini nga mga beauty queen, no, subong agad si Ma'am Janine Hilera daw gid makakuan base ko daw lang bala si kun nalabot sa toseng kuan signal jamming, base ko sa mga kuan, so kuan ta lang isa-isa sa aton mensahe aton nga mga beauty queen subong agad diri sa inyo platong tunay Good Morning Philippines nanta, no, si Miss Bacolod Universe, Ma'am Cara Villarosa. Ma'am Cara, anong imo nga mensahe sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga listeners, of course sa aton sini pumulyo diri sa siyudad sa Bacolod, as Miss Bacolod Universe title nakuha mo, Ma'am Cara? First of all, thank you to everyone who nag-tune in today to watch an interview with the five of us ladies who represent Bacolod in different pageants. I promise ma-work hard, go extra hard, and I'll work on my weaknesses as well so that when I compete in the universe, I'm fully equipped and I can make each and every one of Bacolodans here proud. Terrible, no? Kasi may nalipatan nga pasalamatan, Ma'am Cara.
Gusto ko really thank ang family ko for supporting me, ang org for working so hard to make the show beautiful. Also to my silent supporters who hindi ko man ma-thank each and every one of you guys, but thankful gid ko, really grateful gid ko nga for me kamo kasi nga gina-support ko right from the start, and that you guys are rooting for me. Words like those are the reason na na-push gid ko to do my best that night and eventually get the crown to represent Bacolod. Okay. Yes, thank you kay Mama Cara as our Miss Bacolod Universe. Kadto kita kay Miss Bacolod Mascara International kay Ma'am Jan Marie Bordon. Ma'am, ano imo sini nga mensahe kag sino ang mga gusto mo pasalamatan? First of all, I would like to say thank you so much, everyone, for watching us for this morning. And I want to thank you, all of the people that supported me, especially my family and friends, classmates, teachers, all of you. You really supported me, and I was not able to win a crown if it wasn't for you guys. So thank you very much. And the message for all the Bacolodos out there, for all the people, please enjoy Bacolod. Please enjoy Mascara Festival because it is one of the lifetime experience. And for the young people or the young women who are thinking of joining pageantry, please do so. Pursue your dreams because everything happens for a reason. And if you want to aim a crown, you will aim a crown because even without a crown, you are still free. So. Okay. Thank you so much. Yes, kay first runner-up, Mama Irene Granada, na may mga mensahe, kaya base meron gusto pasalamatan man sa imosong kadalagan nga nangkon, Mama Irene. First and foremost, I would like to thank my family and my friends who are very supportive throughout this day, and also to my mentors and the people who support me. Even though this is a stepping stone for me, I will do my best and make you all. I know that I'm carrying not only my name now, it's also. So I think that this is one of the greatest opportunities and my takeaway from this pageant. And also, I would like to thank all the Bacolodons who are watching and viewing this live. Good morning to each and every one of you all. And I hope that you continuously support me until December 2022, my next pageant, Mutya ng Pilipinas. Thank you. Okay. Yes, thank you so much kay Miss Granada, no? So, kadto kita kay Miss second runner-up, Bambo Dennis. Sandale. Yes, Ma'am Sandale Magsangkay. Ma'am Sandale, pasalamatan tabi ang aton sini nga mga nagasuporta sa imo kag of course your message. First of all, I want to thank my family who supported me from the start. They rooted for me from the beginning up to the end. And I want to thank my mom in abroad for believing in me, even in the past, where I used to doubt myself, but she would always push me to believe in myself. So look at me now because I'm here now. So na-reach ko naman gid ang iyang mga gusto para sa akon. I believed in myself and So I want to thank my family as well, my grandparents, and as well as my tito and tita supported me from the start as well. Also, to my supporters, my classmates and my high school classmates as well, and my other friends in Bacolod, and to my silent supporters as well. Thank you so much for supporting me. And I just want to tell everyone to take that leap of faith because who knows, it might be yours. The crown might be yours na. So just try. Just take that opportunity. Okay, na. Okay, sige. Dahil lang kita, Ma'am Cara, Ma'am Janine, si Ma'am Janine Liraga, si Ma'am Jan Marie, Ma'am Irene, kag Ma'am Sandale, no? Dahil lang kita, gusto namon kuhaan ka mo sa a big smile, a big home and a wave, no? In a count of 3, okay?
Okay, sige. Bombo Graceland, count of 3, Big Yes. Home and sa Wave sa aton nga mga beauty page title lista Bombo Graceland, okay? Yes, ladies. Sige na. Okay. 1, 2, 3. Big home and the wave. 1, 2, 3, go! Okay, nakapin niya. Sige, be. Okay, liwat be. Big home and wave, ladies. 1, 2, 3, go! Okay. Okay, na terrible na, ate mo na. Habang mag-question sa ladies, mga beauty queens, thank you gid sa inyong mga tiyempo. Kabalo ko masako sa kamo kami mga commitment mo. Pero kita gid tiyempo, no? Kita dire sa Bombo Radio Bacolod, Yes. yung mga fans, na di lang kamo di sa Bacolod nakita sa Negros International na may ana kita karon live sa aton sa FBK YouTube channel, so makitaan ka mo posible mga friends mo, mga parente nyo sa ibang nga banyo sa kalibutan. Thank you gid mga beauty queen. Siguro base next time magkalabot mga sinyo. Salamat gid sa inyo kag good morning. Yes, good morning. Thank you so much, ladies. Yes. Okay, napagtayo nyo kami na apat na ton ka mga kwan, ha? Yes, okay. Muna ang apat na ton ka mga nagdalaog, ha? Sa aton sini Miss Mascara contest, no? Ang aton nga Miss Bacolod Universe, Caravilla Rosa, ang aton nga si Miss Bacolod World aton, way ka tabid, no? Si Ma'am Miss Janine Hilera, guro may mga importante, may mga hindi mapaiway nga mga circumstansya. Of course, ara si Miss Bacolod, Mascara International, no? John Marie Bordon, aton nga first runner-up, Gracelyn. Yes, our first runner-up, si Miss Irene Granada. And our second runner-up, si Miss Sunday Magsangkay. Sunday Magsangkay, no? So, thank you so much, ladies, for bringing us inspiration and a big home, of course, Bobo Dennis, sa sining Mascara Festival 2022. Balik yung home, kag, syempre, kinapasalamatan naman ang bilog, no? Nga mga nagpasakop sa Miss Mascara or Miss Bacolod Mascara 2022, Bobo Dennis. Yes, makitaan sa karon sa aton nga Paglawom Sports Complex, no? Yes. Sa aton karon nga arena dance competition asa mato kina ni Ma'am Irene, no? Bintos lang makadto man karon sa hapon. So sa mga gapamati subong, sa magkadto karon dito sa Paglawom Sports Complex na makita ayo aton nga mga beauty queens na lima naton ka man nagdalaw sa Miss Mascara Bacolod 2022. So gabay pa ning istorya kay ini nga mga paig sa aton nga mga beauty queen, mga inspirasyon sa aton nga mga young ones bong nga mga henerasyon. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalikan sa ng alas 9 saga. Pagbalik sa inyo patutunan dugang pagid, ng inspirasyon, ining top 6 outstanding student leader of the Philippines 2022. Taga Banwasang Punta Vedra, Negros Occidental. Katuan na karon na si Sir Rimar Lascano, yang bataon pa man ni bumugis din po triple ng achievement na nakwa sa yes niya nga kaboy mo sila mga future leaders naton, mga future leaders sang Pilipinas. Ina aton balikan kablapagin naton ka mga nakilala pagin mga interviewees nga sa inyo para tutunan Good Morning Philippines. Aton inatanan panumalikan makaligan lamang pinaka mga importante nga mga pahanomdom. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program,
Bombo Network News. Top of the hour news ng Star FM Baguio. Best Public Service Program. Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program. It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program. Kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program. Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature. Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga Dari sa inyo pala Good Morning Philippines. Oras ng Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 52 minutos na. Nakalikan sa takna nga last 9 sa aga this time. Ang ato naman isapagin sa mga dinapit nga bisita. Sining aga sa pagpalagad siya pala Good Morning Philippines. Pwede gina acknowledge nato sining mga viewers mga viewers nato sa FB kag YouTube channel mga kabinan. This time nato naman isa pagid sa mga bisita ining nangin top 6 outstanding student leader of the Philippines 2022. Bugalon kita bangod ining top 6 sa student leader of the Philippines, outstanding student leader of the Philippines, taga Negros, taga Banwasang Pontevedra. Isa ka lamharon nga si Rimar Lascano. Ti simple bugalon man tong mga taga Banwasang Banwasang Pontevedra nga studente dito galin sang aton one of the outstanding student leader of the Philippines mga kaibanan. Nasa nato si Rimar Lascano. Balon tani kay si Rimar kung anong mga achievement siya, anong maginimo niya, ano ang mga nangin balasyan sini kung nga nakuha niya top 6 outstanding student leader of the Philippines 2022 kasi naligan nga adlaw
Nag-courtesy call siya no, sa kay Governor Nubo Lacson dito sa Kapitulo Provincial presenting sa iya sining award sa iya sining kadungganan nga nabaton bilang Outstanding Student Leader of the World, Outstanding Leader of the Philippines kasi aton ti isa ka negosanon sa iya kataga tumandok sang banwa sang Pontevedra na si Rimar. Sige, check ta sa pikalinya. Rimar Lascano, sir, good morning. Welcome diri sa Good Morning Philippines program sa Bombo Radio Bacolod, Sir Rimar. Good morning, Bombo Dennis. Good morning to all of the viewers of Bombo Radio Bacolod. So, thank you for this opportunity and privilege to speak to the rest of Negrosanon and also to the rest of the Philippines. So, maayong adlaw gid sa inyong tanan. Yes, Sir Rimar, salamat gid no sa imo Sir Chimpo was lingkod ti kaangay sa imo isa kalamaron no Negrosanon tumandok sa banwa sa Pontevedra dako ining inspirasyon para sa aton nga mga young ones nga sa aton ti soon to be no mga future leaders sa aton sining nasyon no. So Sir Rimar, sang san-o mo ning na baton ang imong award as top 6 outstanding student leader of the Philippines 2022, Sir Rimar? Okay, Bomboro and Denise, ang nabaton kong akon nga award as top 6 out of 168 student leaders around the country last October 8, 2022. But then I got my physical award last October 15, 2022 at FEU Institute of Technology in Manila. Okay, no. Pwede tambalan gamay nga background ni Sir Rimar, sir? Okay, ang Bombo Denise, ang amo ni siyang award, it takes 1 year to nga screening para mabalaan kung sinugit ang top leaders among sa amon. So nakabahin sini amo ang 168 ka mga outstanding student leaders man sang different nga mga schools around the country like National University, Arellano University, FEU and other nga mga tanikan nga mga schools. So I am very lucky because sa Negros, ako lang isa ang nakasulod into top 20 because we undergone, we have our portfolios, we have our character development, we have also our pre-screening to determine the top 20. Then after that, we have our final interview man para mabalaan kung sinugit ang top 10 nga mangin outstanding student leaders sa bilog nga Pilipinas. So this journey is very gid sa akon because I am also a student of University of Negros Occidental Recoletos. So it takes time management gid ang pinaka-important, and also it is your passion to become a public servant. So it is not just only an achievement for me but also for Negros Occidental and Region 6 that we are part of the top 10 outstanding student leaders of the Philippines, Bombo Denise. Yes, so dako ni nga sa inyo Sir Rimar, dako ni nga bugal no para sa aton Negrosanon para sa taga-banwa sang Pontevedra, no? As a student ng UNOR, no? Anong course mo da, Sir Rimar, gani? Bombo Denise, ang akon course is Bachelor of Science in Accountancy sa University of Negros Occidental, Recoletos. Okay, accountancy, no? So, mismo sa school sa UNOR, student leader ka na, anong grupo nyo da? I am the Vice President for Academics of Junior Philippine Institute of Accountants for 2022, and also I am a member of the peer facilitators of University of Negros Occidental, Recoletos. Okay, terrible. So, mo nang imong mga position. So, Sir Rimar, no, paano gin-judge? So, anong mga requirements, anong mga ginhimo mo, no, nga nakasulod ka sa national level, no, kaga nangin sa top 10 rank number 6 ka, anong mga balasihan dira sing tabi, no, may mga requirements sila o no, Sir Rimar? First and foremost, Bombo Denise, pinagid ka important na mabalaan nila
nga nag-join ko di because I want to challenge myself. Ako ang pinaka-youngest among of the outstanding student leaders of the Philippines. So I sent my portfolio last July. Kaya mo na siyang first nga requirement, ang portfolio of your achievements and also kung anong nahimo mo para sa imo nga community, sa imo school, sa imo church, and also para man sa development sa imo nga self. Then also we have the pre-screening which is ma-define kung sino ang madala sa top 20 nga from 168 ma-down kami into top 20 nga cut-off. So I'm luckily one of the top 20. Then after that, we have the character development wherein mabalaan man kiti because being a leader, hindi ka lang dapat alam, hindi ka lang dapat nga damo ka na imuan, but also you have the good attitude and character para nga mangin inspiration sa mga fellow mga pamatanon, especially diri sa Banwa sa Pontevedra and also sa aton province sa Negros. Then after that, we have our final interview. Amo gini siya guro ang nag-ano sa akon na nga nadalagit ko as top 6 out of 168 because I present ang akon nga passion about my advocacy which is the teenage pregnancy and also the HIV and AIDS awareness diri sa aton nga province. And to be honest, hindi ni siya easy nga screening because it takes gidya 1 year para nga ilang tawon sa laon kung sino gid ang mangin isa ka inspiration man sa mga future leaders and also sa aton nga mga fellow nga pamatanon diri sa May Negros Occidental, Bombo Denise. As you mentioned, you're the youngest contender. Pila ng edad sa buong si Raymar gani? Nag-21 lang ko sir last September 30. So ako gito pinaka-youngest. Sabi ba na? At the young age, no? Daw mo na ni achievement nga nabatan. So da sa school sa Arsel magluwas nga vice president da sa bising grupo, no? Ano pa iban nga mga achievement mo samtang ara ka sa school sa Inuara may mga iban ka pa ang ginahimo or iban nga mga organization abi nga ginintrahan nga daw ka-active sa imo sa makangay sini nga mga bulaton na si Raymar? To be honest, Bombo Denise, I am also a honor student of University of Negros Occidental, Recoletos. And also, I am helping man as a sports editor of the Kabax Business Primer and also I am a provincial outstanding peer educator of the province of Negros Occidental. Then, I think guro nangin part man ko ni, I am very active because na-inspired ko sa akon nga story man sa life. And also, amo na bisan damo sang ga-criticize sa imo, discriminate, make it as your inspiration because always mo gid think nga every person is a blessing. That is why nga ara ko sa university, I am a student but then also I have my public service life man also because you need to balance it. Kaya di ba as a student, it is not just only that you have the learning but also learning in school but also you have the learning to your community and also to see situations man of your fellow pamatanons and also of the fellow Filipinos because helping gidya is one of the main goal that we need to do para nga makita ta ang pagkaisa kag unity with each other. Okay, so mention mo kay na-share sa interview with may duwa ka topic nga hambal ang imong advocacy, no? Paano ka naka-come up sining advokasya tong duwa mo kay ginambal ginato sa AIDS kag Sir Raymar? Teenage pregnancy. Yes, sa una ta sa teenage pregnancy, anong pananawan mo sini nga daw nalabot mo ning advocacy si mga kabuy abi sa Raymar? I come up with teenage pregnancy because nakita ko gid Bombo Denise ang aton bala nga mga pamatanon do kadamo nagid sa mga teenage mothers kag teenage father. Then na come up ko siya because I became a public servant by the age of 10. Nag-start gid ko ya public service because nakita ko sa akon nga tito, sa akon nga lola, kag sa akon mga relatives nga amo na baladamo sang dakinanglan sang bulig. Then nakita ko nga ang teenage pregnancy daw hindi siya normal nga gina-raise sa mga pamatanon subong because di ba laban nga advocacy about education, poverty. Ako nag-choose ko sa teenage pregnancy and HIV and AIDS because gusto ko i-tackle gid ang hitting two birds in one stone. It means nga kung i-focus ta sa teenage pregnancy,
di ba maka-help man ta kay ma-reduce naman ang poverty, then ma-educate naman sila. And also sa HIV and AIDS, if you look out, dok kalaw ay balalang tawon kag ako taw ni na feel ko gid ang struggle sang iban nga araba lang, di ba kung may HIV and AIDS ka like do ginahulat mo na lang ang imo nga tion nga madula ka sa kalibutan nga ga-struggle ka. And I want to let them know nga wala kamo yan namon gina-discriminate. Ari kami di as public servant, as peer educator, para nga i-educate kamo and also para mabalaan yung nga nabatian kamo namon kag accepted kamo sa society. That is why I want to continue my public service life as an advocate for teenage pregnancy, because nakita ko nga amat-amat saka ang aton nga teenage nga data diri sa may Negros Occidental through the help of Population Division headed by Sir Edmond Calaor and to my tita Lily Nisnisan, wherein they are the one who inspired me a lot in order for me to nga makalabot ko sa sining nga situation, because to be honest, I've never dreamed. Wala gyud ko ya kadamgo nga amo ni madangtan ko ni ang amo ni nga situation to be a top leader and also to go to other countries to represent ang aton man nga ang Philippines. So that is why I know that this teenage pregnancy is very relevant right now, especially nga nag-lift na ang aton nga lockdowns. Many sang aton nga aton mga fellow nga pamatanon nagalagaw na. So it is the right time guro nga i-continue tagyapon, hindi tapag i-stop. Then we need to educate them about teenage pregnancy, if ano ang mga madangtan nila, ano ang mga effects, and also about HIV and AIDS, because we know that amo na siya very relevant na siya sa aton nga country. That's all. So ano nakita mo sa Remar abi nga mangin solusyon ta kay as sinta sa mga data, no? Facts abi hindi lang di Negros, no? Guro sa bilog ng Pilipinas problema tani ang teenage pregnancy. So like sa imo isa sa mga advocate sining teenage pregnancy, anong nakita mo, anong posibleng mangin solusyon nga aton nga mapatuman, no? To solve or maslintati amat-amat abi nga mapanubo ang rate or number of teenage pregnancy sa Pilipinas, sa Remar? Okay, Bombo Denise, first and foremost, I have a lot of projects for teenage pregnancy and also HIV and AIDS diri sa Pontevedra. Kag nakita ko gidang effect ya, because right now nagnubo ang amon teenage pregnancy, and that is ang teen centers naton. And also we should educate people, hindi ta matak-an nga mag-educate kag ang pinaka-importante pagid we need to accept them. Kay kung lang tawon mo through our counseling sa iban nga mga teenage mothers, ang nangin cause is that may problema sila, then nakakita sila care for that person, then they amo na nangin teenage mother sila because tabi nila amo na bala na inganyuhan sila. But what is more important is that dapat naton as peer educator para sa akon kag bilang isa ka estudyante, I know nga pinaka-importante dapat tara lang i-accept ta sila. We are willing to listen to them, we are willing to educate them, and also amo na aguro matake nga daday ng aton nga teen centers, because sa Pontevedra I have established 3 teen centers. First, we have our school-based sa Pontevedra National High School. I established it year 2017 when I was there as grade 10 student. Then also we have the adolescent-friendly facility diri sa may Pontevedra sa amon RHU. We established that last 2018 or 2019 para nga maka-visit ng aton nga pamatanon nga kung may problema sila, may counseling kita, then we are willing to give them choices kung anong dapat nila nga mga himuon. And lastly, ang first lang gid guro nga community-based or barangay-based nga teen center nga ari subong sa akon barangay sa MH Del Pilar, Pontevedra, Negros Occidental, wherein we accept mga mga pamatanon nga kung ano ila problema, nga tagaan sila namon choices kung amo ni siyang himuon mo, then amo ni siya. So nakita namon nga ga-improve kita, gamat-amat yang Pontevedra panubo. So ang ako naman main goal subong is not just only for the municipality of Pontevedra but also to the rest of the province of Negros Occidental. And kung kaya ta, kag I know kaya ta gid, kung magbinuligay ta tanan, we will spread it to the rest of the Philippines para nga makita nila nga as a pamatanon bilang isa ka kabataan,
pag-asa tagyapon sang aton nga bayan, hindi lang ta nga galagaw kita, naga-cellphone kita as a pamatanon, but also we are serving our community. Because right now, what is being lacking is leadership. And always remember, kabalo kung iban, gano sila nga, hindi sila kaya nila maging leader. But what is more important is to think that a leader is an ordinary person with an extraordinary desire. It means it is your heart. It doesn't require your brain nga dapat alam ka. Dapat it is your passion to serve and also to continue your advocacy. That is why I know that as times goes by, ma-reach tagid nga gamat-amaton ta panubo ang teenage pregnancy and HIV and AIDS diri sa aton nga country, which is the Philippines, and also we will continue to support and we will continue to educate our fellow adolescents and peers. Siyempre, at the age of 21, nakitaan ko si mo, Sir Rimar, terribly ang imong imong pagpaminsan, no, in the future, imong foresight, no, for the future, no, advocacy. Ini nga mga advocacy ya, Sir Rimar, di basta-basta mo, no, kasi nga teenage pregnancy, ini nga mga problema, hindi lang niya concentrated sa a particular area. No, kung tanawon ta, no, kalapad si scope na, hindi lang Pontevedra, hindi lang Negros, Pilipinas, no? Kundi sa iban pang mga lugar, no? Amo gining problema, sakto ng balmo nga, di, kung bangod sa teenage pregnancy, hindi na maka-grow, hindi na maka-develop, hindi na maka-improve ang isa ka-individual, kiti, siyempre kung may bata na siya da, hindi na siya katapos mag-eskwela, depende man, no? Laing giblaya kay at the younger age dapat masalinaton makaskwela ka, makatapos ka, makaobra ka, pagkita ka mayong pangabuyan, the future kung manami imo sining kwan nga future sa imo sining life, no? So sining ko pinasahi, no? Nga advocacy ang ara sa imo, no? Paano nag-come up ni si imo, sir? May mga senator, may mga inagyan ka o mga hugot ka sa buhay kung nga amo sining advocacy yang imo sining gina kampanya, Sir Rimar? Ang hugot ko siguro sa kabuhi ko, sir, is amo na nakita ko bisang una sang grade 10 ko nga amo na bala nga ang akon fellow nga mga batchmates by the age of 16, 17, ang may bata na sila. Nakita ko ang struggle sa ilang self, and also nakita ko man nga dapat i-continue pa nilang ilang future to study and to enjoy life. Kasi by the age of 16, imagine mo may ginakungkung ka na nga bata, hindi mo siya ma-feel mo bala ang ilang nga tani, ginapanumduman na guro nila nga tani kula ko ni siya ginhibo, naka-enjoy ko. So that is why nag-come up gid ko with teenage pregnancy, because nakita ko gid nga damo gid ang maigo sang teenage pregnancy nga problema. Like example sa aton nga mental health, maigo man siya kay kung kisa akong problemado ta di ba makita ka sang tawo nga maka-intindi sa imo, then i-abuse man na sang tawo nga naka-intindi sa imo, i-take ya kay balaan niya nga amo na nga may problema ka, so basic kung hagado niya kada, then it will result to teenage pregnancy. And also ang teenage pregnancy nakita ko gid nga sa kapagiruhon subong nga chimpo naga-result man ang teenage pregnancy. Imagine by the age of 16 may bata ka, sino masagod? Di ba ang imo nga parents, ang imo nga ang ginikanan, both sides. So imagine mo siya do kadako gid sang iya nga impact sa aton man poverty rate. That is why nag-come up gid kuya sang teenage pregnancy, because I know that it is a unique advocacy, and also this advocacy is very relevant kag daw wala guros na pamatan-on nga ma-think nga amo ginang i-advocacy mo. So abako, I want to be unique. I want to share what I have, ang akon nga na-learn sa peer educator, kung anong na-learn ko sa mga mentors ko halin sa elementary until right now, and also kung anong na-learn ko sa akon nga family. That is why I can say that amo na teenage pregnancy amo gina siyang hugot ko kagang HIV and AIDS, because nakita ko gid nga pina siya kakinanglanon sa mga fellow naton nga pamatan-on. No, kaya kung may makangay sini nga mga senaryo sa buhi, no, katsakto ng barbo kay na si Rimar nga ti dumara bala discrimination sa aton society, no, like
at the age 15 to 16, no? Gakungko ko nakabata mo, makitaan kasing ibang tao niya, grabe bata pa, may muna mo to, no? Like, as mentioned nila, kung isa ka individual, may kwan ka, positive ka sa HIV, discriminated sa society, na nga, supposed to be, dapat, abunabal mo, tsakto na, ngayon, hindi siya dapat i-discriminate, dapat i-understand, na, i-care mo siya, ibalo mo kung anong problema niya, para mabuligan siya sa iyang sitwasyon. No? Terrible, no? Kung gusto na ako, believe ko sa imo, Sir Rimar, at the age of 21, no? Terrible ang imong kwansa, no? Ang imong plano, kag nakitaan mo sa pangabuhi, kag soon to be in the future, no? Nagligad, nakakadto ka sa kay Governor Lacson, nag-courtesy call ikaw sa Kapitolyo, no? So, ano ang nangin commitment sa imo ni Governor Lacson? Ang imong advokasya, hambalo man siya, nga plano mo, ini-implementar mo na sa probinsya with support guro sa mga LGU. Anong naistoryanan yung duwa sa Rimar? To be honest, Bombo Denise, si Governor Lacson is one of the most supportive governor and public servant man. Because si Governor, as I can remember, nakatalk na kami na ni Governor last 2019 before ako maglakat sa Bali, Indonesia, because he is the one who funded me to go to Indonesia and also to see situations man dito nga ma-apply naton diri. So ang commitment namon ni Governor is that we will help each other. We will continue man ang amon nga mga programs kay si Governor ya hindi gid siya budlay palapitan, kag si Governor is willing to help for Negros gidya Occidental. Hindi lang sa Negros Occidental, si Governor ga-help gid siya despite gani mag-travel ko abroad. Grabe gid ang passion ni Governor because nakita gid guro ni Governor ang akon passion to serve, and also nakita man ni Governor nga it is very relevant and it is beneficial, not hindi lang yan para sa akon self para makagain ko sang achievement, but also to the community itself, because this top 6 gani nagambal si Governor nga i-keep ko gid siya, then it is the burning torch guro sa akon heart nga I will continue, and also through the support of the LGUs, especially also of my barangay, diri sa may MH Del Pilar, headed by our honorable barangay captain Gloria Elizarde, and also to our mayor Jomar Alonso. Grabe gid ang ila passion to help me, kay nakita ko gid nga diri sa Pontevedra we are striving, we are also doing those things para nga makita gid sang pamatan-on nga may ara pa man sang pamatan-on nga willing mag-atag sang service, may ara gid pamatan-on nga willing mamati sa aton man fellow pamatan-on, kag may ara gid pamatan-on nga baton ka bisan sino ka, because every person is a blessing. As you mentioned, Sir Rimar, may mga travel ka abroad, like sa Bali, Indonesia, kaiban pa nga ginsuportahan sa provincial government. Ano ni nga mga travel mo to, Sir Rimar? I represented the Philippines and the country of San Marino sa Asia World Model United Nations. I am one of the ambassadors of the United Nations World Tourism Organization. And also, last 2020, I became an international ambassador of the Sri Lanka International Model United Nations. So it is a great opportunity for me to share also to them, and also to learn and unlearn unnecessary things. Because as the young age of 18, I go to Indonesia para nga makita ko man kung ano pa ang dapat ko matun-an, kag ano ang dapat nga ikwaon ko sa akon self. That is why I can say nga right now I am very passionate, I am strong, and amo na baladap kagid i-face mo gid ang every struggle and hindrances nga ga-come sa imo, because na-learn ko man na siya. So nakita ko nga grabe gid ang support ni Governor when I traveled to Bali, Indonesia, kay didto naka-learn gid ko sang different nga mga things nga we can apply diri sa aton nga probinsya, and also sa aton nga sa Pilipinas. Paano mo na nakuha ang mga title ng mga ambassador, si Rimar? It requires, Guros, Bombo Denise, your commitment. I applied for Bali, Indonesia by the age of 17. Then, hindi pa ako ka-travel kahit damo pa sang need. So, by September 30, nag-18 ko. So, tanigani, nakakuha ako passport by the age of 18. So, matravel ako pagka November going to Indonesia. So, kanami sa feeling, ang nakuha ko ni siya nga amuning nga mga titles, Guro, because nakita Manila sa screening
nga amo na bala you are very passionate to help and you have the heart. Kaya mo gina siya pinaka-importante ang heart kag ang imo nga action. Hindi lang nga puro kita hambal nga amo ni akon projects, but also we need to implement those projects because through that we will be able to inspire others, especially na inspire gid sila guro sa akon story man if we're kundiin ko naghalin kag kung ano man ang akon nga naagyan. That is why they give me that opportunity and also that privilege to be part of their team. So terrible, no? Because na ko na mo ning top 6 standing student leader award ang nabatan mo kadamong pag sa mga achievements. So, mga credential mo, Sir Rimar, nagamit mo gid ni sa pag intra mo sa search ng outstanding student leader of the Philippines, Sir Rimar? To be honest, Bombo Denise, yes, nagamit ko gid siya because ang naengkwentro ko gid dito sa may outstanding student leaders, hindi man sila maasi-asi because they are also international man. They are recognized as international ambassadors of the different organizations man. Then amo na daw kanami lang sa feeling because being the youngest, I am able to conquer, I am able to represent our province, and also ako okay naman ko tani Bombo Denise sa top 20 out of 168. Abang ko, it's okay for me. But then, I think God has a plan. Amo na siya gurong birthday gift ya sa akon nga mangin top 6 out of 168 and being the youngest and the only Negrosanon to be part of that outstanding student leaders of the Philippines 2022. Terrible, no? Hindi basta-basta, no? Ang achievement ni Sir Rimar Lascano, no? So ano naman ang commitments ang LGU sa Pontevedra sa imo, Sir Rimar? Ang commitment namon ni Mayor, basta kuno may problema lang, kag kung may projects, go lang sa office ni Mayor because Mayor is willing to listen and Mayor is willing to help. Because, di ba, kinanglan gidya as a public servant, you have the funds. So, si Mayor, you're willing to give. Basta nakita ni Mayor nga committed ka, kag nakita ni Mayor nga ang imo projects, naga-work gid sa, gina-act mo gid siya, and also gina-implement mo gid siya. So, that is our commitment to the LGU of Pontevedra. Okay, terrible, no? So, siguro, tanan nga mga achievement mo, tanan nga mga credential mo nga ara na karon si mo posesyon, no? Siguro pinaka-damo siguro nga una diri nga nangin salandigan mo sini, of course, imo nga family, Sir Rimar. Yes, Bombo Denise. So, amo na nangin inspiration kag akong family because my mother is PWD, kag akong father PWD man. So, we are striving gid sa akon manghod nga ga-study man sa UNR. Amo na nga nanging inspiration kuman sila and also ang akon nga lola, akon mga titos and titas and also sa tanan nga mga tion nga amo na we have a lot of hindrances, we have a lot of problems before I reach this far. I started from nothing and right now amo na do hindi ko gani kapati Bombo Denise nga ma-reach ko ni siya and to those people nga naga-down sa akon, I made them as my inspiration where I am today. Ang mga pinaka-importante, hindi kaya ma-depress, hindi ka ma-stress sa ilang mga gina-discriminate ka nga, ay amula na malabot mo, hindi ka pwede. Always make it as your inspiration. Because kung inspiration mo na, mas strive ka to be successful, mas strive ka nga, makita mo sa ilang nga despite nga ginaamo nyo ko ni, I am able to conquer man, kag I am able to win that battle. And also, it is important. Nag-ibig na ito si Rimar, no? Terrible, no? Masitab lang, amo ni nga mga, nga mga individual, no? Ang ginapakita at nga mga future leader, no? May foresight, no? At the age of 17, 18, 19, 20, subong 21, no? Si Sir Rimar Lascano, terrible na ang mga credential nga nauyatan niya. Terrible na nga advokasya ang ginimo. No? Terrible, hindi ka tumapati sa munang edad. Kung tara mo bla, ang iyang ginakampanya, daw sing mo daw kampanya na or silinta plano na sang mga mature nga individual. Amo ni nami nga mga leaders kinano sa pungsod ta may direction bala, no?
ang problema matagaan solusyon. Kaya amak mo sa pinato sobra 100 na ka mga nag-apply, nagpasakop sining outstanding student leader of the Philippines, isa sa mga nakasunod sa 20, then sa final naging top 6 na only nag-iisa nun gikan diri sa probinsya sa Negros Occidental na. Kung mga mo ni sigurong kadamaan naton nga mga young ones mong generasyon, mga new generation naton, I doubt wala din sa pagpangduwa-duwa pa yang in the future ang aton nga pungsod maging masanyog mo. Si Pabla at the age sa kalamharon pa. Kita guro iba naton nga makaturan gida 17, 18, 19, so mga bigis sila, college kita, 21 ka. Ba't kung nakasunod na sila nga mga pinsaron, nga muna lang nga mga plano kag tirada sa kabuhi. Hindi lang para sa iya. Siyempre may advokasya sa advokasya niya ginakampanya is para man sa iban mga kabanan. No? So, it is the way. Di guro nga pagi, kundi nga porsyong nga kung nga ginkuan sa hingadlan o nako aya ang pwesto sa top 10, number 6 siya, outstanding student leader of the Philippines sining at 2022 mga kabinan, terrible nami ni kung gatanaw ko in the future may successful ni si Sir Rimar Lacson kung Lascano bangod sining mga ginahimo yasubong nga advokasya, ang pagpamuno terrible ang leadership sing isa ka pamatanon, ang pang-inuino sa isa ka lamharon ang individual terrible as she mentioned nga muna mga kabanan ang kampanyaya teenage pregnancy, HIV, di lang dito sa banwa nila. Kung pwede pa lang lalon di sa kwani sa bugos ng probinsya. Kag of course, manami man nga mga si isa sa mga leader sa aton, si national leader naton, ni mga kampanyaya, maduso agad. Kaya sinta makita mo, despite sining iyang ginihimo, mayara pagin man nga mga nagkritikar siya, mayara man nga wala nag-believe siya, mayara man nagambang at asta kalanda, puti despite siya na nangin ko niya nangin encouragement ng mga critics against siya, kag sinitati until na subong, achievement siya, kaya nakabalik si Sir Rimar, aran siya pumunta ni, balik natin si Sir Rimar, Sir Rimar, siling ko terrible, daw, singko sa iban nga kaangay mo pagdaron di ko makita nga nakapinsar sa singkangay sining nga kwan nga mga foresights nga sa kabuhi nila Bombo kon Sir Rimar. Yes, Bombo, Denise. So, amo na gani, aba ko sila, never kala mag-limit sa yourself, always gid naton ibutang kaya ta na i-achieve. Kaya ang problema, because Bombo, Denise, sa natok ko man nga iba ni mga pamatanon, they are lack of support and also amo na bala na hadlock sila mag-try. Ako I am a person full of challenges. Gusto ko ya gina-challenge akon self because sa amo na nga challenges ma-measure mong imo patience and ma-measure mo if ano ang kaya mo pahimuon, not just only to prove yourself but also to know that you can and you could. Terrible, no? So amo na siling ko basta may ara ka pasensya tood kag kuan gid sinta ka perseverance mo siling ko lingon ti tanan nga ando mo manong mo gini malabot mo gid Sir Rimar, anong plans for the future? My plan for the future is to take law because I want to also dream ko gid siya to become a lawyer because I want also to help those people man nga they cannot afford to defend themselves. And also my plan is to continue public service despite nga may work na ko or sige adamo sang challenges akon self. I want to continue this because to be honest, Bombo, Denise, isa sa question sa akon
pag pre-screening ano kuno kag sino ang makapauntat sa akon sang public service, and I answered no one because I will continue public service until my last breath. Hasta kaya ko, I want to help my fellow Filipinos because I am committed and I know that it is my calling to serve all of you. Amo na balabisan subong ginamat-amat ko lang help ang kada isa because ang balgan ni Mother Teresa, if you cannot help thousands of people or hindi mo siya mapakaon, only feed one. Kaya nga nakanami sa feeling Bombo Denise kinakita ko ginaiya nga gina-help kong isa ko classmate or friend, then makita mo bala nga gina-help niya man ang iban. Do kanami sa feeling because you have instilled that nga hindi ka mangin selfish sa imo self. You need to be selfless. Amo na guro pagid ang pinaka-important nga character to become a top student leader of the Philippines. You have the character, you have that selflessness sa imo nga self, because if you are selfless, tanan-tanan nga blessing gaabot lang na hambal ganini talili sa population division, hindi ka matak-an mag-help, hindi ka maglantaw kung anong return or reward nga makuha mo sa pag-help. Kaya ang blessing maabot lang na, ma-shower lang na siya sa imo, do ulan lang na siya, kagyawan ka na sang baton sa imo self. Kag nakita ko gina siya. Imagine by the age of 18, by the age of 21, na-reach ko na ang amuning sang self ko, and I am very happy, grateful kag amo na dapat as a student leader you need to be humble. Tantawon mo kung diin ka naghalin, hindi ka gid magpahambog kay that is useless ang imo nga mga awards. Ang pinaka-importante, you need to be humble and also to look back kung sino ang mga nag-train sa imo, sino ang nag-mold sa imo to become the best. And also amo man na ang akon mga friends, nakita ko man ang ilang nga passion, nga grabe gid ang support nila sa akon, and also of our teachers sa alin sa may elementary ko until nga nag-college ko, lagi ko nilagin pabayaan. Nakita ko gid nga their support among ga-motivate sa akon, and pinaka-importante is my family because they keep on pushing me into the limits. Hambal nila, basta kaya, bulig. Hindi matak-an magbulig kay sa pagbulig, dira mo makita ang true happiness. Ako, wala ko hindi ko materialistic klase tao. I am not that very nga traveler gid. Pero ako niya nga happiness, makita ko lang niya ang tao nga happy nga gina-help ko. That is why makita mo gid nga you are happy and you have a genuine heart to serve other people. So ini mga ginahimo mo sa aton sosyedad, no, ginabulig mo sa imong komunidad, sa imong nga mga kabyanan abi, no, ining mga pila pagit ka mabulaton, wala man ni nangin sa vlog o hindran sa imong pagatuon si Rimar? Ginhimo ko siya as motivation. Wala ko siya ginano ko akong self Bombo Denise, ginhimo ko siya nga I know how to multitask. Ginaamat-amat ko siya one by one, and also amo na guro keep on smiling lang, hindi mapakita nga gaka-stress ka kay kalaway nga amo na bala daw ginano pagid dugang pagid ang pressure sa imo self if kapanumdum ka nga ay ang imo studies babayan mo dason may public service ka, dapat you need to balance it. Ako pa yun na may exam kami tomorrow but then ginhimo ko ya because I want also to talk man sa my fellow Negrosanon, so amo naging balance ko siya, nagtuon ko ya gabi para pagka morning I can talk to my fellow nga mga pamatanon and also to sa mga taga Negros, and then then karon matuon naman, so dapat ka balancing amo na bala sa accountancy kabalo kami mag-balance ang kwarta, so sa siniguro dapat kabalo ka man mag-balance ang imo time kag sang imo nga studies sa public service kag and also to help others man. Terrible, no? So believe ba, ha? So last din lang Rosary Mar, no, ano ang imo nga mensahe sa aton nga mga young ones subong basi may ka pa gusto ipabot sa aton nga malideres, sa aton nga mga nagapamuno sa aton nga komunidad o sa aton nga nasyon, no? Kag mga tawo nga pasalamatan mo sa imo achievement karon nga na angkon Serimar. Ang ako lang gid message sa tanan nga pamatanon kag sa tanan nga taga Negros and also sa bilog nga Pilipinas kag sa aton mga leaders is that we need to help gid
kag tani bisan bala lain-lain ang aton nga mga status, lain-lain naton nga prinsipyo sa kabuhi, always respect one another, because I believe that if there is respect, there's unity, and if there's unity, there's peace, and if there's So, sige. Balikan sa gamay na lang ha. Kung ano last message si Rima, terrible, no? Ako daw, hindi ko magpati sa kay Rimar sa achievement niya at the age of 21. No? Amo sinitab lang, amo ni mga future leader. Amo ni pagkita nga mga maging leader no? Sa aton siniyang komunidad, no? Sa aton siniyang nasyon in the future. No? May foresight sang future kabalo magtanaw sang subong mga problema titible waya kwan makita na kay si Rima way blapuna way hadlok way kunano da basta may goal siya ti inihimo agid tanan nga ma-attain ang objective kun iya nga goal makaiba na ambasador sa iya sa iban nga pungsod nga travel sa iban nga pungsod makmo nga mga achievement niya kag of course hindi ba basta nga makasulod ka top 10 mo sa top 10 na lang sa outstanding student leader katembal mo to iya mga kontraya terrible achievement may mga international kwanman achievement man hindi basta-basta nga sinita to nga magkakuan ka magkasulod ka mo number 6 sa top 10 ikaanom siya number 6 outstanding student leader of the Philippines 2022 kag isa lang siya halindiri ya sa probinsya sang Negros Occidental ti si Pabla hindi basta-basta lang mga titulo mangkol mo sa niya mo naging target mo lang aton si Rimar Lascano kay sinaton mangin dako gini siya nga mangin inspirasyon sa aton sini nga mga young ones subong makahatag sa ideya o maka-encourage sa aton sini nga malamharon kung masunod man or makahimo man sila sa ilang kagalingon ng advokasya nga sila aton di lang niya para sa kagalingon kundi para sa komunidad para sa kasubong yabi o sa sigatawo naton yung mga plano kay ti share hindi ko na hindi kanugon nga magpambit mag-share magbulig sa imo yang isig katawo kay sakto na ang pag-share no kapabulig sa isig mo katawo dako ining achievement of course in due time hindi mo na mag-isi-count pero tihala ka sa uli ang balik sina doble triple or 10 times pa. Sir Rimar, pulo pasensya na utod ta. Go ahead sa imong mensahe. Okay lang, Bombo, Denise. So once again, I would like to thank my parents and also my lola nga nagpadako gid sa akon. Nagipadako ko nila nga amo na may salig sa Ginoo kag may may public service kag may passion nga magbulig sa iban. To my titos and titas, to my tita Lodeli nga grabe gid ang support sa akon through studies with my manghod, and also to all of my friends and classmates, thank you gid sa inyo because you know nga nangin part gid kamo where I am today, and also to my teachers from my elementary to my high school sa Pontevedra National High School, to University of Negros Occidental from senior high school until right now, headed by our Dean, Dean Joan Sakian. Thank you for motivating me and for the all-out support sa tanan ko nga mga projects and sa tanan nga mga activities that I am going to do and sa tanan nga nahimo ko. And also to the administrators of UNOR who are always in my side man, to Sir Dexter Joso for our Director of Student Affairs. Thank you gid sa paghatag man sa opportunity to be part of this one, and also to all of my colleagues man sa Population Division, Dr. Edmond Calaor and with Tita Lily Grace Nisnisan. Thank you gid because you know nga bisan ga struggle ko kamo lang gid ginsaligan nyo gid ko, then you molded me to become the best Remar Lascano right now. And also sa mga friends ko, hindi ta makamamay sa isa,
then also sa mga inspirations ko man sa akon nga mga friends dira sa UNOR, and also sa Pontevedra National High School diri sa Pontevedra, kag sa the rest man sang bilog nga Philippines, because I have a lot of friends man sa bilog nga Philippines because of my seminars man, and also to Region 6. And also I would like to thank man ang track family headed by Sir Marlon Maglipas and Josel Maglipas for this opportunity and to be part of the top 10. I know nga bisan ara sila sa Manila right now, they are watching live diri sa aton nga FB. And also to all of my fellow student leaders, always believe that you don't need to prove yourselves, because in the first place, you have proven your worth. And to my fellow pamatanon sang Negros, don't be afraid to show your passion. Don't be afraid to help, because always remember that we are the voice of our own self. We are the hero of our own life. It means nga wala sang iban nga makahelp sa aton kundi ang aton self. Remain humble and have the faith to God and be determined gid. And always maninyo ipanumdumon kung sino ang nangin part sang inyo nga mga kabuhi, because that is your inspiration. And to our leaders man, I would like to take this opportunity to say that thank you for all of your supports, and thank you man sa pag-serve nyo sa aton nga government. And also what is more important is that we need to continue kung ano nga to na start. Ang para sa akon, wala ni siya bombo dinis naga-end ang akon journey because of the top 6 outstanding student leader of the Philippines 2022. It is only a start. It is the beginning. It is also my space for improvement and development. Kung ano pagit ang kaya ko mahimo, hindi lang ang advocacy ko ang akon mapabutsyag sa tanan ng mga taga Negros, but also to support each and everyone. And always think that be a motivator, be a peer educator. Thank you. Sige, Sir Rimar Loscano, salamat gid. Good morning kag good luck. Thank you, Bombo Denise, and to Bombo Radyo Bacolod for this opportunity and privilege. Sige, salamat kayo. Kami naman tayo si Rimar Loscano, taga Banwa sa Pontevedra, top 6, no? Outstanding Student Leader of the Philippines 2022. Timangin bugalon kita, nga taga Negros, nga isa sa mga inanak mo diri sa probinsya, ara sa number 6, no? Outstanding Student Leader of the Philippines 2022. Hindi ka basta-basta makasunod dito mo sa karakter kag sa personalidad lang ni si Rema sa paghambal niya sa mga topiko kag mga pila ka mga aspeto sa talakayan ta makita mo gid terrible maalam nga bata, no? So in the future dako pa ni manabutan ni si Remar in the future kasi lingkod mga amon ni klase sa mga new generation, mga young generation diri sa Pilipinas, mga mga lamharon naton nga henerasyon sa mga Pilipino, yung mga kaangay sining gipakita ta nga mangin leader sa ulihi na sa aton sini nga nation. So good luck kay Sir Rimar Loscano. Damo pa ni siya nga achievement nga makuha, kag gabay pa ni ato talakayan siya nakatagman sang inspirasyon na kabinsahe sa aton sini nga mga lamharon, sa aton mga young ones precisamente, no? Sa mga nag-grow up nga mga student leaders, community leaders diri sa aton probinsya sa Negros Occidental. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakaligid-stock na nga las 10 sa aga, no? At isda mo ka sa pinator kay Likuton, kuhaan na si Bumbuan, balikan ta si Bumbuan, report ni Bumbuan si Dol Sorilla, sa pilapagid ka mga importante man nga mga mensahe impormasyon sining adlaw, no? Kasi natonting aton nga preparasyon sa aton karon Maskara Street Arena Dance Competition sa Paglaom Sports Complex, kay ubos ginapaabot naton nga pagpadulong diri sa aton presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dugang nga mga detalye kay pilapagid impormasyon sa pikalinya sa report ni Bomboan Sindol Surilla. Bomboan, good morning, Kimin. Kamusta ang sunod ko? Okay, Bumbuan, go ahead.
Bombo Dennis live kita subong diri may upper is Mm. Lang. Bumbuan. Kadula mo signal. Bumbuan. Ada lagi connect na siya, no? Bumbuan. Bombo Dennis, kamusta? Okay. Sige, dula. Go ahead. Dini sambal ko nagari live kita diri subong sa may Upper East no kung hambalo naton diri sa may Mega World bala kung sa din kagabi diri man ginpatigayon electric mask nag sinadya ang tres iya ka mga dancers no. This time bag-o lang gid diri nag-abot sa venue kamayara sang tree planting activity si First Lady Liza Araneta Marcos. Upod niya diri bag-o lang gid Bombo Dennis bugol ba upod niya diri nga nag-abot si Vinnie Marcos ang iya nga bata. So bago lang gid gin-dedicate sang nagkadaw si First Lady kay gin-dedicate ang ini nga kahoy sa iya no ining ginatawag nga bitaw tree no bitaw tree nga ari di ba lang diri sa may Upper East. So from today i-dedicate ipangalan nila ni kay Liza Araneta Marcos III Bombo Dennis so amo ini so ang alcalde sang siyudad San Bacolod si Mayor Albi Benitez are dere no and si Congressman Craig Dasataya no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no and pila iya ka mga opisyales nga yari dere so mayara lang gid jud nga programa ay actually Bombo Dennis nagaulan no subong grabe ang mga tao or di tayo man ang mga bisita pero ang mga tao nga ari diri Bombo Dennis diri sa sagwa nga daan sa sagwa in siya so ano din nagainulan so grabe ka nakinobok diri no Matiyanta pala no ang pamatiyan to gay dugay kay ginahambal ka diri nga may yara sang 100 trees nga na preserve sa diri nga area sa may Upper East nag-construct man sila pero nag-preserve sila sang kahoy. Okay. So, Bombo Dennis, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo sa subong iya nga mga tinikon kay ang isa pagid karon Bombo Dennis by 2:30 sa hapon si President Bongbong Marcos makadto man diri sa may Upper East no before siya magkadto abi sa may si First Lady gina-invite mo gagainulan mo din kay matanom na siya no? Native bitaw tree dedicated to First Lady Araneta Marcos first century sining bitaw tree no a native Filipino tree in siya ginatawag Bombo Dennis so check natin so has been Matiyan. Coastal areas. The tree is admired for its beauty and strength and commonly serves as a natural barrier because of its ability to withstand typhoons and other calamities. Okay, so we'll start. The shoveling of the soil. 1, 2, 3, close. So, of course, Mongkas is also here with us this morning. Welcome to Upper East. Yes. Okay. So, mo ni Bombo Dennis, no, dedicated ng native bitaw tree dedicated to First Lady Lois Araneta Marcos. Today, October 23, 2023, for centuries, bitaw tree, a native Filipino tree has been very strength and beauty. Now, so, amo ina siya.
no. So amo lang giring major nga activity subong, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga pamilya, no. So again, Buwan. Yes. Dalang may nagkikido dula-dula ang signal. So ara dagran ang presente dira ang ara dira si First Lady Lisa Reneta Marcos, Congressman Greg Sataya, Mayor Alday Benitez, na kag iban pang mga city officials naton bumboan. Yes, correct, no. So ari dring mga public officials naton. Si Councilor Jason Villarosa, mayara. Yes, Basi may meron ka dang clips ng video mo, pwede mo na yung masa kanabi, mapasa yes. Sa ato, no? Kaysa naton, mayaman yun, kay paninang pagtanom da sing kahoy, in-name na siya, in memory man, no? Kaya natin sa lima balanta nga sa uli na kakadto di siya, sa Bacolod, no? During sa Mascara Festival, no? Kaya of course, yun aton nga pagtanom sa mga kahoy, isa man sa mga advocacy, no, sa aton sining gobyerno, sa aton nga mga environmentalist nga dapat, no, ang kahoy ta patubuon di pagod don, no, kay dako nga bulig ang isa ka pulos ng kahoy pag-abot ya 30 years, 50 years, century old nga kahoy, terrible na nga bulig contribution sa aton sining environment, no, pag-produce ang kabugnaw, pag-produce ang oxygen, ma-prevent ang soil erosion, kag of course, no, ang baha. Dako na nga bulig sa isa ka mature nga puno sing kahoy, dako na ni contribution sa aton sining sa aton sining individual, sa aton sining environment. So man importante man, no. So mas maayo man at least ceremonial ning ginapatigayon dira sa may Mega World Upper East, no. Isa ka lugar nga sa karon mo ning ara daton nga First Lady po siya sining nga bata, kag of course karon ti ara madaton nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos, nga mag-unveiling man, no, sa ano to, do marker na da nga iwaton man before siya mag-proceed karon nga sa aton sining site, no, sa aton nga Mascara competition ade sa may Paglaom Sports Complex mga kaibigan, no? So part niya karon sa aton nga mga aktibidades sa Bacolod nga sa aton aton nga mga VIP sa aton nga mga national leaders nga nagapatigayon man sa ila sila nga mga aktibidades sa medyo mabulubod lagi ni kay nati supposed to be si VP Sara Duterte ato sila nga DepEd Secretary nga mo tinakaskidyo mga makadto sa duha ka schools para mag-met sa mga teachers, po daw wala madayon. No? Bangod nga busy ba nato na Vice President na may mga emergency commitment dito sa national. Nga maniwa siya nakadayon kay ina sa pagpadulong diri nga sa posibleng mga pakinsapol sa aton siya nga mga teachers. No? So muna, ang mga aktibidades subong mismo, no? Dito ya sa may Upper East, na sa may Mega World, na sa may areas ng barangay ko, no? Do barangay Villamonte na sa bilang sakop mo, kaysa piyak na sa likod sina to kuan ni siya barangay 40, mga kaibigan, no, man yung question sa video do tupa tong ulan, kinas nga daw ko naami man sa chimpo naton, ka bagangbang nangyaring araw po sa mga gamot ya tumabala ng chimpo, no. Para tayo gusto nagabaylo bala mga ulan, o nanod ang sistema. Nara sa bumbuan, balikan tayo sa bumbuan. Para makitaan nyo makabdan sa atong sining video, arada ang seremonya sa mga napatigayon, doon nga tulo-tulo ang ulan, no? Balikan tayo si Bumbuan. Bumbuan, come back. For East Park, because the First Lady, Mr. Kevin will be touring the First Lady. Dennis, no, itour ang First Lady subong, no, diri sa may Upper East area sa aton sa may syudad sa Bacolod, no, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. So we'll see, no, ini no, sa aton yung mga kay amo lang gini activity subong sa First Lady ning native bitaog tree nga gin-dedicate sa kay First Lady Lois and Marcos, no, ining bitaog tree nga ini, no. So tayo naton
diri sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. No, so kung na maka-chance kita no maka-entry mo din no sa first lady naton diri iya sa may Pungsod, Pilipinas. No, ay ma-tour in sila. So we'll see, no? Ulan pa? Oo, gainom. Diba kasi kung hindi... Hello, Sir Vinny. Sir Vinny Marcos. Sir, kamusta po kayo, sir? Sa Bombo Radio po, sir. Live tayo sa Bombo Radio po. Morning. Okay naman po. Morning. Is this your first time here? Hindi, I visit here naman because my family naman talaga is from Bacolod. So, yeah. Electric na sila po kayo kagabi? Oh, sarap ng inisal dito. Ano po, sir? Sige. Salamat. Okay, sige. Bombo Dennis, no? Yun si First Lady. Mamaya namin ko nang inasal. And the First Lady, rin naglakat na Bombo Dennis, no? By chance, na naka-interview kita, no? So, si Mayor Albi Benitez naman Bombo Dennis, no. So karon abi ang diri sa hapon is karon sa hapon Bombo Dennis, no, ari diri by 2:30 in the afternoon maabot si President BBM mismo, no. So amoning, and then before going dito sa may Panaad, no, Bombo Dennis sa aton iyang mga kabombo, no, before going dito sa Panaad, kaya sa Panaad karon hamoning street and arena dance competition nga natalana sa Paglaong Bombo Dennis, Paglaong Sports Complex nga natalana yang magasugod gidya ang programa by 12 noon, no. So how's that, Bombo Dennis? Okay, bantayan tayo sa kung kay si First Lady guro kag ang anak niya makadtong nagyapon karon sa may Paglaom Sports Complex sa Bomboan. Sige. So, Bombo Dennis live dari sa may Upper East, no? Iya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo ang sindol sa sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta Bombo! Damo salamat, Bomboan. Sindol sa Rilya, makabilang na mo tatong pag-tutok kasi natin sa prime time, time to time sa mga event matigayon diri sa palibot sa Bacolod sining adlaw kay natin may mga BAT kita diri ang first family ari diri mag-abot yung dugatang presidente, no, so may mga nanuway-tuhay sila nga mga aktibidades sining adlaw makayo na, no. Pagbalik siya para tuntunan ang aton pag-isa ka guest, no, medyo na delay kita pati okay lang siya, no. Aton naman masunod nga guest ning aton isa sa mga break dance kuan man champion man nga nakakompete man sa guwa sa Pilipinas, no, si Miss Debbie Mahinay. Nibalo naman siya kung ano mga achievement siya naman, no, of course, no, sabayan sa iya sa karon niya pag intra, no, sa mga international event aton breakdance competition niya, no. Sama sa achiever taga Negros man, taga Bacolod, basta nga proud man kita sa achievement ni Ma'am Debbie Mahinay. So balikan tayo sa kabinan sa pila pagit ka porsyon sa ato na programa sa aga diri sa Good Morning Philippines. Makarigid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values.
At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! After 2 years, liwat kita na mag-celebrar sa Mascara Festival, this time face-to-face. I am enjoying everyone to please join, support para maging successful ang aton nga Mascara Festival for this year 2022. Ibalik ang yugong! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka
minutos na nakaligat sa tak na sa alas 11 sang aga. Balik na diri sa aton papangalagad sa Good Morning Philippines. Sining tinion aton may kaupod ang aton nga bisita. Aton nga isa sa mga guest naton mga hatagman sa aton nga inspirasyon sining Domingo sa highlight no sa Mascara Festival man nga aton man nga subong experience subong ang mga dalag ko o makita ta ang dalag ko ang mga events karon no. So hindi na papadagayan pa kay aton nga ipakilala aton nga bisita sining aga diri sa Good Morning Philippines. Isa ni siya ka pride man sa nga bugos nga pungsod Pilipinas and then especially diri sa Negros Occidental. Amuman no sa Bacolod City. Kag isa ni siya ka big girl, no? Break dancer. Kag ginalauman taman, no? Nga magapasakop sa gwa sang pungsod sa sining break dance competition. Kag siyempre diri sa Bacolod City, amo ni iyang hometown, no? Ginapabugal gid naton ang aton sining bisita sining aga, no other than si Ma'am Debbie Mahinay. Ma'am Debbie, good morning! Good morning! So, Ma'am Debbie, astig ka Ma'am Debbie, ilang taon, mo Dennis. So, live kita subong sa aton nga pagpangalagad man sa FB Live and sa YouTube, Ma'am Debbie. So, pangagda or good morning abis sa atong mga kauturan nga nagapamati sa aton na diri sa Bacolod City sa outside Bacolod and makita man kita no worldwide. Good morning gali sa tanan nga galantaw subong especially sa mga taga Bacolod kag sa Negros Occidental. Yes, kaupod naman si Bombo Dennis, no? Bombo Dennis, si Ma'am Debbie Mahinay, ang aka Big Girl Hate member of Critical Breakdown Crew, licensed as professional teacher sa MAPE ni siya, Bombo Dennis. Legacy Skills International Big Girl Battle Champion, no? World Break-In participants in China 2019. Kag, nanging silver medalist in SEA Games year 2019, breaking category. Kag, hip-hop teacher at MMB Dance Center, Bombo Dennis. At ang bisita si Ma'am Debbie Mahinay. Yes, Ma'am Debbie, good morning, no, Bombo Dennis. No, kamusta na subong si Ma'am Debbie after si mga awards, no, atong mga achievement mo 2019 as isa sa mga ginkilala ng break dancer, Ma'am Debbie? Good morning, Bombo Dennis. Are, okay, overwhelmed sa mga support kag nakita ko gid kung ano kung ano ang effect sa mga kabataan ang gina-push ko subong goal ko kag dreams ko especially sa dance community. Okay. San no ka ma'am nagsugo gid abi pag saot sa subong is mapi teacher siya. Bombo Grace Lane, no? Yes. San no ka nagsugod saot kag hilig mo gid magsaot especially ning breakdance, Ma'am Debbie? Actually, kung dance lang yan, normal dances lang. Elementary pa lang kasi start na kuya saot. Pero nagsulod ko as a B-girl. By the way, information lang. So, media term, it's called breakdance. Pero kung sa amon yung culture, ginatawag na siya breaking. Okay. So, ginatawag nila ako B-girl, kay it stands for break girl or beat girl. Sa boys naman niya, B-boy or break boy. So, na-in love ko sa breaking sang 19 years old ko because of the influence man sa akong grupo, Critical Breakdown Crew. So, ang Critical Breakdown Crew is composed of all B-boys and B-girls. Hindi lang ako ang ga-compete actually sa international, ang grupo ko man. So, it's more on like media term breakdance, lagi naman competition, ga-join kami battle. So, dragi ko na in love. Until now, gasigi-sigi ko Japon, kag ginatry ko gid nga, pa-inspire man ang mga kabataan nga, hopefully, sila naman ang masunod sa amon nga mga yapak. May ara ka grupo subong ma'am nga gina-training sining breaking, Ma'am Debbie? Yes, so ang Critical Breakdown Crew is my
movement igitawag nga wherein gahatag kami free workshops. So if hindi kami busy, like may mga time kami nga maka-travel sa Negros, gakadto kami sa mga ibang nga lugar like mga Binalbagan, Himamaylan, Kabangkalan, kag iban pa nga city nga makapamasyar kami kagahatag kami free breaking workshop. And of course, mayara man kami mga students namon diri sa Bacolod, they're called Lil Breakers kag mga students kuman sa MMB Dance Center. So ginatry sila namon train and hopefully magaan kami chance nga mapadamo pagid sila kay dako-dako na gid ang chance subong sa mga taga Bacolod, sa mga taga Negros nga mag-compete internationally, especially in breaking. Specifically, ma'am, ano ka nga age nagsugod gid? Sa breaking, nag-start gid ko 19 years old until now, gasigi ko Japan. How young are you, subong ma'am? Actually, I'm 33 years old. So, medyo lang sa breaking. Yes. Dugay na gali, no? Kag, syempre, hindi malang SEA Games ang ginaintrahan ni ma'am. May mga competitions ka pa nga na intrahan other than SEA Games and subong may upcoming? Supposed to be, ang sa last nga interview sa akon, which is about sa world breaking sa Korea. So, dapat ara kami to sa October 19. Kaya ang competition is October 21. So, unfortunately, wala kami tatlo sa amon ang wala na dayon kay tungod late nag-abot ang amon visa. So, October 19, 1 p.m. amon flight. Then, around 4 p.m. na siya na-release. So, na-miss na namon ang flight kag muna nang anaalang-alang nagi kami sa pag-book pa kadto sa Korea. Pero damo pa kami upcoming yung mga competition na gina-look forward. So, paano nyo ni ma'am, or ikaw mismo personally, paano mo ni na-manage nga amo ni circumstances or circumstance nga naagyan mo ay upod ang mga grupo mo? Galalain na kami tungod sa visa kay actually bago ang policy sa Korean Embassy. So, yawan kami process. So, and short time na lang gid ya. Kay may nag-sponsor sa amon flight pero less than a month na lang. So gin-try namon process ang visa kay base bala maka-chamba pa kami pero wala gid late gid siya. Galalain kami kay ang breaking sa Korea nga battle is part of Olympics qualifier. So every time nga mag-join ka qualifying round for Olympics, may points na sa point system. Hindi pwede makadirect ka lang sa Olympic 2024. So you need to join different battles starting sine and then next year to gain points. Then after that, i-total na nila ang points and then kung sinong pinakadako-dako points, sila na ang top 32 nga maka-intra sa Olympics 2024. So medyo budlay gid siya kag especially sa financial nga topic. So kanugon gid Ma'am Debbie, no? Is there a chance pa nga makapasakop sa Olympics 2024, ma'am? Yes, may chance pa. This November 19, mayara pa Japan qualifier. Pero before ko nga maka-join, may ara kita nga ginatawag national qualifier for breaking actually ang breaking is under Dance Sports Federation, Philippine Dance Sports Federation, so under kami na. So may ara sa national qualifier, so makuha sila 2B girls and 2B boys nga mag-compete hindi lang sa Olympics, isa sa SEA Games, Asian Games. So this October 19 mapamanila ko para kuwaon ko ang rank 1 or rank 2 para maging part ko sa Philippine national team. Then after that, makompete kami sa Japan, November 19. Next year, may Cambodia kag Taiwan pagid. So try namon intrahan tanan yung mga qualifier Olympics para maka-gain points kag hopefully maging part sa Olympic 2024. Yes, ma'am. So ka-challenging ni para sa imo kag sa grupo mo, kay syempre kinanglan mo maglaot para nga makasulod kita no sa mas dako pagig nga competition sa guwa na sang pungsod. How do you manage your time, ma'am? Kay syempre teacher ka man. Ang wala na may
syempre kung mayara ginaya nga part nga i-sacrifice mo ang mga bagay para i-push mo ang gusto mo pagid. So nag-stop ko teach sa school, then nag-focus ko sa dancing. Pero syempre sa real talk kid na siya budlay i-push lang ang saot lang gid nga wala kay ban nga another source of income. So, syempre may ginagmay nga business. So, try man ko work from home para ma-continue ko ang passion ko. Kasi syempre, need naman magbayad. Mga bills, tamo na siya bala. Yes. So, ginatry ko manage work, business, dance class, then training. Pero, may ara, gig times, nga budlay-budlay, gid siya dunganon. So, gina-push ko myself kung maging part sa national team since ara na ang breaking sa Olympics. Hampal nila, kung maging part ka sa national team, may allowance ka. So, ang nami lang sa feeling nga may allowance ka para hindi ka na magpamoblema pa sa finance. So, focus ka na lang sa training, which is amo na ang medyo wala ta for now sa Philippines. Kay pag-compete ko sa China sa una, makita mo gid nga grabe ang pag-support sa government sa ila. Wala na sila may ginapanumdum pa iban, training lang gid nga na training, especially ang Japan. Inspiring gid sa liya, grabe ang support sa ila. So you are targeting win-win situation here, no? So Bobo Dennis? Yes, Ma'am Debbie. Ano ang nakita mo nga future sa breaking para sa aton nga mga lamharon nga mga Pilipino, Ma'am Debbie? Kung gaan nang gid chance kag suportahan nang gid ang breaking sa Philippines, dako-dako gid ya. Especially, sikat ang Philippines or Filipino dancers when it comes to flavor in dancing, soul dances. And of course, dynamics and tricks on foundations. Grabe, gabilin, gid mark ang Pinoy sa mga international competition. So, if gaan lang gid kami chance, kay actually damo naman nag-stop, wala na nag-continue sa passion nila because of money man. Ay need nila i-sacrifice na para lang makabulig man sa family nila. Which is, ginatry man namon tani. Hopefully, ma-change na ang mindset nga muna nga maka-help hindi lang sa pamilya, of course, ma-continue man ang passion niya. So, look forward gid ko nga ma-suportahan kag masigi-sigi ang community in breaking para in the future ang mga young generation nga mag-push sa breaking, ma-continue kag mag-represent sa Philippines. So damo ka nakitaan nga mga young ones daton subong nga mga Big G kag Big Boy nga interesado gid sa breaking, Ma'am Debbie? Yes, mayara gid. Damo gid actually. Pero ang problema lang nila is of course money. Especially damo mga like say ng prospects sa breaking, pero layo sila. Gusto nila mag-learn, pero nabudlayan sila because on transportation. So, ginatry namon nga makasave man kami money, nga makakadto man kami sa lugar nila kag baka free workshop. Amo lang ginang problema subong wala ang kwarta. Amo lang ginang problema. Financial. So, kung may kwarta lang, suppose gid magkadto, mag-reach out sa iban nga lugar para lang magbulig sa ila. So subong may ari ka mo ni mga organization diri sa Negros or sa Pilipinas? Hindi pa siya official diri sa Bacolod, but we called ourselves as Bacolod Dance Community. So hindi na sa breaking galing niya, do kumbaga different styles siya. Different styles dugin tipon namon para mapa-inspire namon ang isa kag isa. So miyara man kami Negros Dance Community, wherein diri sa Negros Occidental gimpang tipo namon ang mga leaders sa dance community para mag-update kag magbuliganay kami when it comes to improvement and inspiring our young generations. Okay. So despite nga nadala ni sa SEA Games nga ining sa isang event, no? So sa gobyerno do way paniguro matagaagi na pagtamod, no? Kag wala as mentioned mo ang number one nga problema ang financial support, no? Siguro basta sa mga advokasya nyo o diri sa pagi sa aton sa mga interview mo, basta may ara nagapamati nga mga leaders naton, mga lawmakers naton or mga official naton sa sports commission naton nga makakuan man magkahatag guro sang sabat sa inyong problema, Ma'am Debbie. Actually sa ang journey
ko sa SEA Games, mayara niya nag-support sa akon sa local government, which is si Congressman Greg. Since day one, yung pag-start ko sa journey ko sa SEA Games, siya gina nagbulig sa akon, kag wala nagduwa-duwa, nga do kumbaga, sino ka, do ka muna, wala, expect ka ba sino ka na nga ma-join ka, do ka muna, wala sa nagduwa-duwa. Kumbaga, nagsalig sa akon abilidad nga makaya ko mag-represent, hindi lang sa Bacolod, sa Negros Occidental, of course, sa Philippines man. So, until, as a subong, because of my first interview, damo na local officials na interesado sa breaking, ka gusto mamati about sa movement namon, kung paano namon buligan ang mga young generations, kagiban pa nga mga kabataan nga gusto i-push man ang ila dreams. So, excited gid ko nga i-present sa ila kung anong goal namon, anong movement namon diri sa community para lang mabuligan ang mga kabataan. So, interested sila. Of course, sa journey ko sa buong sa Olympics, si Mayor Albi, Vice Mayor, councilors, Kong Greg, of course, Governor and Vice Gov, nang nagbulig gid sila sa buong sa akon. Which is, na-inspire gid ko nga ang way guro nga mabalik ko ang pagbulig nila sa akon is to help man the community nga maka-come up ko free workshop para sa mga kabataan. Yes, now, so akon guro ma'am pagdaraw din namin pwede kung ang breaking ma-incorporate sa mga isa sa mga sports sa aton sining national like sa aton Philippine Sports Commission para at least sa paano sa national representation sa mga international event, at least kung ma-incorporate siya sa aton sports programs ang national government, at least ang namita ang suportabla presidente financial, hindi mabulubudlay, Ma'am Debbie. Subong medyo struggle pa kami when it comes kay syempre under kami isang dance sports, Philippine Dance Sports Federation, kag amat-amat naman kami nakita ka PSC, Philippine Sports Commission. So, amo lang giniguro feeling ko para pagid kami masapakan, pagid kami is i-try na mo ng best namon maging makarank sa mga qualifying rounds nga kumbaga makita nila nga deserving kami nga mag-represent sa Philippines kag kuwaon namon ang salig nila para ang mga future breakers mabuligan Manila. Okay, no, so manaman ni Ma'am Debbie, gabay pa ninyong endeavor, ninyong mga planong corona, matagaan man siyang suporta, matagaan makilala man, maknowledge man sa aton national officials, di lang diri sa local, sa local, okay, gito may problema, no? Mas marami sa national kay sa aton at least, no, kung mayara sang suporta ang national government, hindi na mabulubudlay para sa inyo, nga mag-compete, especially international, Ma'am Debbie. Yes, amugid na siya. So, hopefully, kung magaan kami chance, nga masuportahan kami, why naging problema, matraining. Kay once ang mindset mo, ang focus mo lang gid is sa competition, nga wala ka na iba na gina-worry pa. Hapos-hapos, naging siya yung obrahon, matraining ka lang. Kaya syempre gusto ko ang ginobra ko mo, bisang gakabaldan ako, bisang may injury ko. So, wala problema sa akon as long as may masupport lang. Ma'am Debbie, at your age, you are 33 now, wala man tatanan ka pa bata, no? Paano mo ni siya ginahandle? Kay lain manggit ang hulag sang isa ka mas younger pa, and then sa naga-edad na. Ang manang challenging sa akon nga part kay syempre kay edad na ta, so hindi na amo naka-flexible, hindi na amo naka-condition, pero may times nga hindi ko motivated, kagadulaan ako gana, kumbaga gusto ko na mag-stop, pero ang ginapanumdum ko is ang mga kabataan nga magbulo sa amon. So samtang wala pa mabulo sa akon, as a big girl hindi ko maguntat. May ginapang train kami mga student, pero hopefully maplangga man nila ang breaking. Then muna. So regarding naman sa age ko, ang way ko lang guro para ma-maintain ko man ang mga stunts, sa mga skills kay ginaobra ko is discipline, which is amo nang struggle ko sa buong training sang inchakto kag healthy lifestyle. Makita man namo, no? Kahit nakakita man kami, ma'am, sa imo nga mga competitions, so
may mga videos man kag dito pa lang grabe ang imo siniya nga mga moves, no? Ang aton siniya nga mga kauturan, no, naga-aspire man bala nga mag-amuman sila kag serve ka man as inspiration sa ila. Was there a time nga naghamba kagid sa kagalingon mo nga mauntat nako? Yes, mira gina, especially pag pandemic. Because pag pandemic, damo-damo gid challenges and problems sa ginabot sa ako wherein gambal ko nga ma-stop na ko and ma-focus na ko sa work kay para mabuligyan ko man ng family ko. So, amo na nang gusto i-share ko gini sa tanan ang mga na-struggles nga na ano ko para at least ang mga dancers nga iban nga ka-face man some problems nila, at least hopefully makabulig ni sila. During pandemic, na-cancel ako nga kasal. Because of muna lockdown. Then nadula duwa ko kabalay. I mean give up ko ang duwa kabalay. Tapos ang pinakasakit nga natabo sa akon is nagka-cancer ako nanay. Pero subong okay na siya. So dululungan kita nan pag pandemic nang dodra ko nga part nga nagambal nga ma-stop na ko. So nag-work ko for 1 year, nag-stop ko sa saot. Pero after sinado na realize ko nga hindi ako ni. So I have to go back kung diin ko. So nagbalik ko sa saot, nag-train ko todo, kag hopefully masigi-sigi na ni siya. So during that time, ano ang nag-push sa imo nga you need to go back because amo na, it's your life. Kag nag-google ka dira sang madamo gid nga tinuig oras mo, balhas mo, imo nga bilog nga kalag heart mo ara na da. I think feelings ko guro ang nagpa-push gid sa ako na balik because every time mag-work ko after work gahibi na ko. Wala ko kabalo nga gahibi ko pag na-realize ko do something may nag-come up, gusto ko magbalik saot. Nagbalik ko saot, nagbalik ko training, amoy gito dayon asa subong, happy na ko. And hindi lang gasigi ko compete subong, ga-help man ko organize dance events, dance battles, diri local lang, diri sa Bacolod. Kay syempre, lain gid nga makapa-dance event ka, kay dra pagid ma-help mo ang community, nga mag-training man sila mismo, nga may goal sila nga dapat madaog sila sa amon ni competition. Biskang ginagmay lang kag or simple lang siya nga event, as long as ang community may goal para mag-improve sa kada isa. So amo na, every month pa event kami. So last nga event na ninamon kagabi, which is Critical Breakdown Jam 11. Nang hindi man lang taga Bacolod. Yes, down moments mo nga naagyan. Pagbalik mo na may ara bala sang nagpugong sa imo nga magbalik, ma'am? May nagpugong, wala. Very good. As in do ang 100% mabalik ko. Mabalik ko ya ka muna. Gusto ko buligan ang community, gusto ko buligan kaugalingon ko kay diri ko happy. Arab lang stress ka pero magsaot kadula lang stress reliever gid siya. So kanami pamatian kay ti nagauntad ka pero ginaano ka gid nga magbalik no sang imo siya nga heart and siguro may purpose nga amo na agyan mo to tanan kag subong nagbalik ka. And that is to inspire people man and other purposes pagid. So, ma'am, anong mahambal mo sa imo nga mga friends, family nga naga-support sa imo? First of all, syempre, una-una gid sa tanan, aga pa thank you gigo kay God kay duging gin-lead ako sa tsakto kag sa kundiin happy ko. Next is ang family ko. Since nag-start ko dancing, mapa-judge man ko, matudlo ko sa compete ko, ara gid sila, especially si nanay ko. Ang tatlo ko ka daw ka magulang nga babae. Grabe gid ang support nila sa akon sa dance. Biskan amo na ni dad ko, grabe gid Japon push nila sa akon nga mag-join competition. Second, ang dance community, third ang dance community nga gapahatag man sa akon fire nga mag-continue sa saot, and of course hatag man event para sa ila kag nakita ko gid kung ano ang unity nga tawag sa Negros Dance Community. And also sa partner ko si B-Boy Liar, si Jake, siya man ang trainer ko. Danay kami na sa saot. So siya man nag-train sa akon sa dance.
So Kag sa tanan-tanan gid support mo. mo nga magbalik liwat kay ang imo gali nga partner dira mo man nakita, ma'am. Oo, kay crewmate kami for 17 years. Wow. Then as partner 15 years na kami. So, Wow, kanabi baka dugang pagidaw, magadugang pagid ang inspiration. So, ang imo sini nga mga utod dire, mga Bacolod doon. Taga diin kagid mismo, ma'am, sa Bacolod. Barangay Bata. So sa barangay Bata kis akalan di, ma'am, or amo na or dire kagid gatudlo. Diri ko gatudlo sa MMB Dance Center. So Yes. gatudlo na ko da for more than 5 years na. So diri lagi ka sa Bacolod, so compete lang ko kung makatulong ko sa Manila or any competitions. Chances Wala nga ka maka-join. offer halin sa Guabisang Bacolod, ma'am? Yes, miss. Wala ka offer to teach bala sa Guabisang Bacolod? May ara man ga invite sa akon nga mag-workshop. Like naka-workshop na ako sa Bohol, Yes. sa Iloilo, sa Dumaguete, din pagid sa Samar. So damo-damo naman ko nga mga lugar ging katuan para mag-share man sa akon nga expertise. Okay. So, pero kabalik ka lang gid sa syudad sa Bacolod, ma'am, no? Yes, ma'am. Nagabalik ka lang gid sa syudad sa Bacolod para man nga diri mo ya Google imo time no teka di syempre diri ka man nga obra. So, ang imo Yes. sini ma'am nga family, ma'am, bilog gid di sa Barangay Bata. Diri gid kami sa Bata for more than 30 years na. So mayo gali no. Kay bisan sa kabisi mo upod mo imo family, upod mo imo nga mga friends dire kag syempre ang imo sa diya nga mga activities gid tama ikasako nga especially celebrate kata sang Mascara Festival. So ma'am ang imo sini nga mga plans dire kag activities no nga ma-share taman sa aton mga kauturan kay kadamo gid sa mga kabataan subong nga gusto mag-engage sa amo ni klase nga talent kag klase man sa or genre man sa pagsaot kag isa pa ang hambas ang iban tama di ka delikado. Yes, hopefully gaan ko chance nga maka-meet liwat kay Mayor Albi kay subong sako pa siya kag sa ibang Yes. mga LGUs nga meet ko siya kag i-share ko man ko na nung mga plan namo and goal. And of course, breaking amo na inform ko lang sa tanan, hindi siya lahog-lahog gid nga style kay since conditioning, flexibility, workout and other stuff nga obrahon mo before ka magsabak sa amo na nga style kay hindi lang siya nga ma-dance ka lang like tindog ka lang kag hubra ka lang basic steps but you have to do warm ups, conditioning and flexibility exercise para hindi ka or mapalayo ka sa injuries or accident. Okay, mayo gid no. So ang aton sini nga mga utod nga gusto gid niya amo man sini para sa mo ma'am nga naga-engage sa amo ni klase sa nga saot siguro kinahanglan niya sang dako gid nga confidence no kag kaisog man kay syempre kung kada karon mabalian ka na no kabudlay ikaw ma'am kagi ka na ma'am nga na injured abe. Gas-gas, sumpo sa tiil, mula na sa elbow. So far mo pa lang na wala pa gid grabe gid. Dito lang pagpangamuyo, ma'am. Kaya gid tama gidaan ka risky no ining break dancing. So ma'am, sa katapusan ano ang mamensahe mo sa mga pareho sa imo bala nga nag-engage to that soon nag-untat kay kadamo man sang inagyan kag sa mga gusto pagidjaya try man nga mag-intra masulod sa world of break dancing. Sa gusto mag-join sa breaking community diri sa Bacolod, ano lang ko nyo lang ko sa akon nga Facebook which is Debbie Big Girl Hate Mahinay ara tanan-tanan nga mga events nga
post ko. So if you are interested to join and if you are interested to learn, feel free to message me. And of course, sa mga kapwa dancers ko nga na-give up because of some important reason and emergency, ginpabayaan na nilang saot, nadula na sila, pero gusto pa nila i-continue. Try to manage time, try to balance lang everything. Kung makaya mo siya dalon Japon ng South, biskan hindi gid pirmi as long as ga-dance ka. Kay kanami gid sa feeling nga sige ka dance. Yes. As in stress reliever gid siya. Try to find ways, try to manage. Kay para sa akon mo pag gusto may paraan, di ba? Pag ayaw may dahilan. Correct. So if you want to push your dancing life, trying to find ways, damo-damo ways para ma-continue mo siya. Kag sa mga dancers ko nga damo-damo na face sa mga problems and struggles, kabalo ka mo sa Facebook account ko, very open ako when it comes to that because gusto ko ma-inspire man kamo. Gusto ko man mabalaan ang struggles nyo nga kumbaga ang morning struggles hindi ni siya ang balakid or hindrance para mag-stop ta sa saot. Kung may goal ka for yourself, for your family, for your students and for the young generations when it comes to dancing, please don't give up and continue. Okay? Dako gini mabulig sa aton tanan for the long term. Yes. So ma'am, ano imo nga motto in life, ma'am, after so many years nga nag-agi sa imo nga life and then you are now an inspiration to everybody. Ano ang dapat matatak sa amon sini nga adlaw? Kay Dory ni siya sa Finding Nemo, just keep swimming. Kung ano man ang mga hindrances nga matubang mo, go lang. Even if small progress sa ginaobra mo, it's still a progress. Kaya mga gagmay na magsigi-sigi nga magtipon, madako gina siya. And be strong. Yes, have courage, kid, no? Very beautiful nga motto in life from Ma'am Debbie Mahinay. So, ma'am, thank you so much sa imo nga time diri sa Bamaradio Bacolod. Basi may gusto ka tamyawon? So far, thank you, Gid Bamaradio, for inviting me. And hopefully, ma-inspire man ang mga kapwa ko dancers nga magbuliganay kami when it comes sa saot. And we are looking forward sa mga tao nga madamo pagid ang mag-support sa amon para ma-continue namon ang gusto namon. Kaya dako-dako gini siya bulig, especially sa mga young generation. Damo na kami na-experience nga mga like ang iban sa wrong path nag-agi pero because of dancing, nagkadto sila sa insakto nga pamaagi. Wala ka ma'am tamyawon, ma'am? Basi may gusto ka nga tamyawon? Wala. Pasalamat na lagi ko sa tanan-tanan. Wala na. Thank you good very much sa tanan-tanan nga support kag tani mag-continue ka mo sa pagpalangga ag support sa aman. Okay. Ma'am Debbie, thank you so much for your time. Sa nga Domingo sa Good Morning Philippines. God bless you and we pray for you, Ma'am Debbie. Thank you. Okay, thank you so much kay Ma'am Debbie Mahinay aton sining big girl, no, break dancer sa aton sining programa Good Morning Philippines nga nangin bisita siya naton diri kag hopefully no nga mangin manami pagid ang success ma-achieve pagid sa aton sining mga break dancers kaupod si Ma'am Debbie taga Barangay Bata Syudad sang Bacolod siya gali. So pride sa naton nga mga Bacolod noon kag man gustong siya sa Negros Occidental nga mayari kita diriya sang break dancer nga babayi nga nagapadayon sa pagpamayagpagman. So, ara na kita sa 40 minutos nga nakaligad sa takna sang alas 11 sang aga. Pagbalik naton, makapud naton ang Bombo Field Reporter para sa aton nga situation report sini nga October 23 ang highlight aton sa Mascara Festival. Pagkaligad lang sa pila ka mga pahanumdum. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact,
6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation! Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines! Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Minuto sa lang nabilin kag yung pataktas oras sang alas 12 sang udto. Balik diri sa aton pagpakalagad sa Good Morning Philippines. Subong mga kabombo, kuanta sang balik kita sa aton pagpakalagad sa Good Morning Philippines. Kuanta sang report danay aton nga Bombo Patrol reporter. Kamustahon naton kung ano ang nagakalatabo na subong sa Bacolod City sa sining highlight, no? October 23, 2022 sa aton sining nga pagsaulog sang Mascara Festival balik yuhong 2022. So Bombo Carla, aton nga kuhaon ng report ni Bombo Carla May Defensor. Nagamat-amat nagagahod mga kabombo ang palibot sa syudad sang Bacolod. So aton lang i-check ang pila ka mga areas kay ti ang mga activities daan karon, no? Pertigid ka suspense ni para sa aton tanan kay madamo sang mga surprises nga dapat naton mabahibaloan karon, no, sa sining katapusan nga adlaw sang aton sining Mascara Festival. Kag ginapanumdum ang tanan nga maghalong gid, no? Ang aton nga tiyempo do okay naman. Kag ang mga drivers maghalong sa pagbiyahe samtang nagadulong kamo dira sa inyong mga pasahero or mapa-private cars man kay tungod nga highlight subong hindi na gid mapunggan ang aton sa mga kauturan nga magpadulong diri sa syudad sang Bacolod para makigasadya man sa sining aton nga festivity, no, sa sining nga tuig ti ang aton nga mga oras nga nabilin pa. For sure masako gid aton nga mga barangays, no, sa paghanda para sa street and arena dance competition dito sa Paglaom Sports and Complex. So good luck karon sa aton sining nga mga participants kag sa mga makadto ti balon gid sang tubig, no, may mga balaklan man dira kag hugot nga pasensya kay ti mangin magutok karon ang aton sining nga mga areas especially dira sa Paglaom. Sa mga kapulisan nga nagabantay dira, no? Aton sila pasalamatan kay tungod nga matawhay ang syudad sa Bacolod. So ara na si Bombo Carla sa piyak nga linya. Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Baba Grace, live kita diri subong sa Paglaom
Paglaom Sports Complex sa Bobo Grace. Kaga makita na dali natin sa subong nga hapon o kuno subong nga aga naga-practice ari bigan subong si Darren Espanto Bobo Grace no. So sa subong naga-practice rakit na ini sila sa ila sining production karon o kuno ila sining ngayon nga pag saot Bombo Grace. So ari may sahid no si Darren Espanto subong mag-speech ini siya. Medyo layo kita sa subong nga mga tinion. So bago lagi ini sila tapos ang pag-ibot o Bobo Carla sa pila ka mga areas sa syudad sa Bacolod, especially sa lapit dira nga mga areas sa Paglaom. Bobo Grace. Bobo Carla, kamusta ang pila ka mga areas malapit Bobo dira Grace sa na medyo hindi ko gid mabatian ang sulod nato no kay tungod nga magkakanta si Darren Espanto Bobo Grace. So sa subong ari nag-lead ini siya sa kanta. So far sa pag-ibot nato diri sa syudad sa Bacolod at patsagan kita to traffic sa Tagalog nagkasubod na pag-close ang dalan ang kapulisan o lang bitaw ang LGU diri sa syudad sa Bacolod. So patsagan kita to ang traffic and then ang pilahay diri sa may Paglaom Sports Complex malaba nagid sumugod alas 10 sa aga Bobo Grace. Bobo Carla, as of this moment, pila estimate mo ang kadamaan sang tawo? Bobo Grace? Bobo Carla? Bobo Grace? Oo, ma-estimate mo subong kung pila ang arada nga mga katawhan nga nagapila? So party ang makita na diri nato sa stadium o kung diri sa may grandstand mambala naton nga buta lagit sa nga pumuluyo nga magatambong o kung magalantaw sa arena diri sa may Paglaom. Kay tikadamo sa nagapila palang subong oras sa udto ang ating sinina tiyempo. Kamusta man, Bobo Carla? Bobo Carla? Kamusta ang atong tiyempo nila sa Paglaom? So, hindi tagit mabatian mayo, no? Ang aton sining patrol kay ti kagaho dito sa Paglaom. Nagkapatigayon sila sang pag-practice para karon sa event, no? Nga ginahulat man sang tanan. Bobo Carla? Okay. So balikan ta lang na ang mga reports sa patrol sa karon nga mga nagasunod mga programa sa nga Domingo diri sa Bombo Radyo Bacolod. So bantayan ang mga mahitabo karon didra sa Paglaom para man sa aton mga kauturan ti magutok na to kuno dito ginayon sa may entrance kay damo sang mga nagapila na sa amo ni nga oras, no? Bombo Carla, please come in again. Yes, Bobo Grace. So, nadula kita. Hindi kita nakabati sa kato. Sige, diri kasulod. Pangod nga nagkanta, no? Sa nga, dutay lang ambahanon si Darren Espanto. So, later pa ini siya, magpakita gid no? Ako na full doon naging na pagkanta. So, gipakita lang ang ila. Sige nga pag-rehearse, no? Pagsaot sa balik home. And then, nagkanta lang ini sa sang dying inside. So, mula na iya siningagin na dulong subong nga aga. Karon pa ini siya yama karon sa gabi after na sang arena diri Bambadray. So far, wala nagaulan. Kabay pa nga hindi na magulan kay do kabudlay gid kung mag-ulan diri sa stadium. Basang sisiw gid na diri kung mag-ulan man gid. So kabay pa nga hindi gid magulan. Damo-damo naman ang nagapadulong diri mambal na naton ganiguro na tungma na ang stadium diri no o kunang grandstand sang tao i-try bala naton nga mapakita ang tao diri. Anong mga suksok nila Bombo Carla nga mga bayo, may mga maskara nga print na? So siguro ang iban na nga mga organizers and then ang nagapatuman diri at kita naton nga ang ila sini nga mga ginasuksok is ang mga baliklutum gibila nga mga t-shirt ko. Bombo Carla, please standby kay makuha kita sa report halin kay Bombo Cherry Grace Atilian, live and direct dira sa airport, no?
Okay, mga kabombo, amo tong sitwasyon sa Paglaom Sports and Complex sa amo ni nga oras sang udto. Kay ang mga utod ta wala pa man ka kasugod ang mga programs naton ga practice pa lang sila. Ang mga katawhan nito naga-amat-amat nagid kadto kay kung karon pa for sure hindi man sila gusto nga magpagutok gidera, pero ginaton nga ang aton sining mga kapulisan hindi lang magpadugang man sang mga gutok balati kay kagabi nga daan dito sa Electric Mascara Festival. Ang mga tao doon ioponggan sa tubangan sang NGC pertigid ka gutok na mga kapulisan ta nayawan gid kagabi, pero mayo lang kay wala sang insidente nga nagluntad. So pamantani kay napangabay ta sa aton mga kauturan kay may assistance man kita halin sa mga kapulisan naton, susundo naton ang mga instructions, ang mga ginahangyo nila para di ta magatuga kita sa ani untoward incident man sa dira sa Paglaom. So this time checkeron naton ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan, situational report dito sa Silay City Airport kay may ara sang bisita nga ginahulat man naton nga mag-abot diri sa syudad sa Bacolod para ma-witness man ang ining Mascara Festival 2022. Ready na si Bombo Cherry? Okay, samtang wala pa ang aton sini nga mga kinahanglan himuon kag hindi dapat himuon ginhambal man sa aton para nga mangin mahinalungon ang aton sini nga adlaw sang highlight diri sa syudad sang Bacolod. So stricto gid kag intense man ang pagbantay sa aton sining mga otoridad sa bilog nga syudad sang Bacolod sa bisan di ilang bangga kag sundon ta ang mga pahanugyan nila para nga mayo ang flow sa aton sini nga mga programa diri sa City of Smiles. Ara na sa piyak nga linya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, please come in. Bombo Cherry, please come in. Okay, medyo problema kita subong sa signal ta. Kay mayara kita sang tawag nga signal jam, Aton lang holton kay importante katama nga madulong ini nga coverage para sa inyo tanan sa mga tigpalamati naton sa Bombo Radio Bacolod, may rakita sang live man sa aton nga Facebook, at the same time sa YouTube, and sa inyo nga tagsa-tagsa ka mga radyo sa 630 kHz ang frequency na sa aton nga radyo diri sa pagpamati sa subong sa Good Morning Philippines. Bombo Cherry, please come in. Okay. So, hulat-hulat lang gid kay pertigid ka sako sa katon sa nga adlaw. May lang kung ang tiyempo bala hindi tama ka init, hindi tama ka galom, neutral lang bala kay mas nami gid mag-enjoy ka kung ang tiyempo balaga samok sa imo ay kung tama ka init, masakit imo ulo, labi na gid karon sa mga dancers ta nga magapasakop sa street and arena dance competition. May aradaan nga nagakalipong gid siya sa tama kainit kag kung tama naman ang ulan or gaulan madanlog ang dalan, madanlog ang ila sining nga ginasautan. So pamuyo talang gid kay kung manami ang tiyempo madugang paginaang success man sa aton sini nga mga activities nga ginapatagayon diri sa City of Smiles. So welcome sa mga bag-ulang abot halin sa Gwa sa Bacolod, halin sa Gwa sa Pungsod sa Pilipinas, kay ang mga utod tang mga foreigners man nga pirmi nagakadto diri sa syudad para mag-celebrate sa Mascara Festival. Excited gid sila kay 2 years nga wala kita sang festivity kag subong nagbalik, ara man sila, nagbalik man sila kagati makakita sila sa aton gatamyaw gid sila nga Happy Mascara Festival. Kaupo nila mga partners. Okay na? So ari na si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Grace, live kita diri sa Basa Silay Airport. So nag-abot na ang presidente naton diri nga si Ferdinand Bongbong Marcos diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Grace. So diri sa airport mayara kita sa
duwa ka chopper nga nakit-ay kag isa ka Goldstream private plane Bombo Grace. Kag yari man diri may duwa ka van nga naka-standby sa airport. So nakaabot na diri ang presidente Bombo Grace no kag maghahatag ini siya karon sa speech mag-opening sa Upper East na Bombo Grace. So kamusta na Bombo Cherry ang tiyempo ya sa bahin sa Silay Airport? So Bombo Grace ang tiyempo diri sa Silay Airport ga pulo pa nalithi diri subong Bombo Grace no. So kabay pa nga hindi na ini magbaskog karon. So subong Bombo Grace no mayari gid ang ginsakyan sa aton nga presidente is ang Goldstream private plane Bombo Grace. Pila dira ang mga salakyan nga maging kaupod or convoy sa aton nga presidente? So Bombo Grace mayari diri sa duwa ka van. So kaupod man kahina sa private plane ang duwa ka chopper nga iya ka Pilipinas Bombo Grace. So far sa imo pag-estimate dira Bombo Cherry, mga pila ayhan ang mga katawhan dira nga maging kaupod sa presidente? So Bombo Grace, madamo gid diri ang mga kaupod man ni President Bongbong Marcos no. So padulong na ini siya siguro Bombo Grace sa iya mga kalatuan kag mga agenda man diri sa dira sa syudad sa Bacolod Bombo Grace. So hibaluon naman naton karon Bombo Grace kung ano naman ang aktibidades nga pagdulungan ni President Bongbong Marcos kaupod sa pag-celebrate sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod Bombo Grace. So nakagala sila padulong dire o kung naga-plaster pa lang? So padulong na da Bombo Grace no sa Bacolod City Bombo Grace. So amo naman ay baluan naton kung diir naman subong ang place o kung sa diin naman subong ang aton nga mga presidente Bombo Grace ang lungsod sa pungsod Pilipinas. So Bombo Grace so far na ibaluan na naton nga yari na dire si President Bongbong Marcos sa aton nga probinsya o kon sa syudad sa Bacolod. Bombo Cherry, ano oras gid siya nagabot? So Bombo Grace nagabot is siya sa mga around 11:28 AM Bombo Grace. So temprano pa no before sining oras kagti syempre mantayan tagid ni kag i-welcome naton nga presidente no si President Bongbong Marcos diri sa syudad sa Bacolod kag ang security no ginahugtan tagid. So Bombo Cherry, madamo nga salamat. So Bombo Grace, live diri sa Silay Airport ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan live and direct dito sa Silay City Airport no sa pag-abot ni President Bongbong Marcos. Diri na siya sa Bacolod padulong. Bantayan tani ang pila ka mga updates kaupod man si Bombo Daniel Lecciones. So amo ito ang aton sining pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Kaupod si Bombo Dennis Rubica ni si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.